56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and the most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules sa Hunyo 21 tuig 2023. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapauna dalakuan kag mga mainit nga mga balita. Transgender nga biktima sang kabastusan sang taxi driver nakadesisyon na nga magpasaka sang kaso. Chairman sang Committee on Transportation sa Iloilo City Council nagpanumdum sa mga operators ang importansya sang background checking sa mga operators sa ila drivers. Victim blaming wala ginasuportaran sang konsihal. Sa pihak nga bahin Dagyao 2023 nga isa ka virtual town hall meeting in panigay sa DILG Regional Office 6. Dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, update sa sining pangrosdak kaging pang sunog nga balay sa Bakhaw Mandurriao. Ang tupad balay ni Milba ginkatok man kuno nagintuktok man sa mga armado siniya nga kalalakihan, mga kabataan naghinibi pero ginpunggan lang sa ginikanan kay base madalahig. Kung madalaguan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto. Dugang sining mga balita, talupang doon man nga mga balita sa aton sining pagpalayag. Ining issue wala na tuhoy iya sa mga nurses. Nga mga nurses kuno sa Pilipinas nagakaubos na. Kung nalang taon naton ang plastada sa aton sining mga kabombo, no? Kung tawgon ta pa ining ginatawag bala iya nga paggabiya sa mga nurses, no? Padulong sa iban sining pungsod. Amo ining ginatawag iyang kung may pilas ka na bala, ginbutangan mo pagid sang alcohol or ginpugaan mo pagid sang suha ang imo sining pilas. Sa aton sining mga kabombo nga aman di sang tsimpo sang pandemya tubtob subong damo iya sa mga nurses nga nagahangla sang ila siniyang one COVID allowance magluwas pagid sina dira gamay ang sweldo pero kabalo kabalabanwa nga 13 or 10 years ago. Anong purpose sang mga estudyante nga nagahambal kag mga ginikanan nga kung saan ginapanugyanan ang ilang mga kabataan? Nurse ka lang, day. Nurse ka lang nursing lang kwa nga kurso to. Nursing lang kwa nga kurso, day. Kay pag-graduate mo, mapa-Amerika. Kaya na yun. Muni mga balita, karon tutukan ta sa paday nga pagpalayag sa Bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish. Books. Ang Office of the Civil Defense naman sa Bicol nagsagawa ng ocular inspection sa 7 to 8 kilometers extended danger zone sa may Ginubatan at Santo Domingo doon sa danger zone sa may Ginubatan at Santo Domingo doon sa lalawigan ng Albay. Dalawang barangay naman sa Ginubatan posibleng daanan ng lahar dahil wala na ang ilog na dating dinadaluyan nito. Ito namang si Pangulong Marcos hindi muna magpapatulok ng bakuna matapos makiisa sa launching ng bivalent COVID-19 vaccination sa Quezon City. Sinabing hindi pa rin dapat magpakakampante laban sa COVID-19 virus. Nanawagan sa publiko na magpabakuna. Ito namang si Health Secretary Herbosa nagpatulok na ho ng bivalent vaccine. Ang Department of Transportation naman nagpaliwanag na may basbas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa taas pasahe sa LRT 1 at 2 na ipapatupad na sa Agosto 2.
Ito namang panukala ni Health Secretary Herbosa na kumuha ng mga unlicensed nursing graduates upang tugunan ang kakapusan ng mga health workers. Kinakailangan munang pag-aralan ayon sa dalawang senador. At sa international news naman, abangan dahil mahigit 40 kababaihan ang patay sa riot na nangyari sa Honduras. Karamihan sa mga namatay sinunog ng buhay. At sa ating balitang pampalakasan, headquarters ng Paris Olympics organizer sinalakay ng pulisya. Sa entertainment news naman, newly crowned na Miss Uniworld 2023 na si Carla Maham, kauna-unahang Pilipina na may autism na nakapag-uwi ng corona sa isang international pageant. Live nationwide via satellite at ngayon dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nananatiling nakataas ngayon ang Alert Level 3 sa Bulkang Mayon ng dahil sa nagpapatuloy na aktibidad nito ayon yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ito ay matapos na makapagtala ang naturang ahensya ng 7 dome collapse pyroclastic density current o PDC events sa bulkan na tumagal ng hanggang 3 minuto. Mas mataas kumpara sa naunang naitala ng kagawaran sa 2 pyroclastic density current events. Bukod dito ay niulat din ng PHIVOLCS na mayroong ding 299 rockfall events at 2 volcanic earthquakes din ang naitala nito sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras. Sa datos ng PHIVOLCS, magpapatuloy pa rin ang mabagal na pagbuga ng lava mula sa summit crater ng Bulkang Mayon, dahilan naman ng patuloy na pagdausdos ng lava sa Misi at Bonga Galis na mas umiigting din ang naturang lava flow sa maximum lengths nito ng hanggang 2,500 meters sa Misigali at 1,800 meters naman sa Bonga Gali mula sa bunganga ng bulkan, habang aabot naman sa 3,300 meters ang naitalang collapse debris ng PHIVOLCS. Umabot naman sa 800 meters ang naobserbahang steam-laden plumes ng bulkan na inaanod naman sa direksyon Pakanluran, habang pumalo naman sa 507 tons per day ang naitalang sulfur dioxide na ibinubuga ng Bulkang Mayon. Dahil dito ay inirekomenda ngayon ng PHIVOLCS na ilikas ang mga residenteng nasa 6 km radius ng permanent danger zone ng bulkan nang dahil sa banta ng mga pyroclastic density currents, lava flows, rockfalls at iba pang volcanic hazard. Pinagbabawalan din muna ang mga piloto na lumipad malapit sa tuktok ng naturang bulkan nang dahil sa mga panganib na biglaang pagsabog ng Mayon na lubhang mapanganib para sa mga sasakyang panghimpapawid. Samantala, pumalo na sa mahigit 39,000 mga individual ang apektado ngayon ng Bulkang Mayon doon sa May Bicol Region ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ito ay matapos na makapagtalag kagawaran ng kabuang bilang ng 39,057 ng mga residente o 10,171 ng mga pamilya mula sa 26 na mga barangay doon sa Bicol ang naapektuhan ng nagpapatuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon. Sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa ngayon ay nasa 18,899 na katao o 5,466 na pamilya ang nananatili ngayon sa 28 evacuation centers, habang nasa 1,322 naman ng mga individual o katumbas yan ng 377 na pamilya ang pansamantalang nakikituloy sa iba pang mga lugar. Bukod sa mga ito ay sinilalim na rin sa preemptive evacuation ang nasa kabuang 908 na mga livestock animals sa lugar. Samantala sa ngayon ay nasa ilalim pa rin ng state of calamity ang 18 lungsod at munisipalidad sa Albay nang dahil pa rin yan sa pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Kaugnay pa rin ho yan, kumuha tayo ng detalye sa Bombo Radio Legazpi sapagkat itong OCD Bicol nagsagawa ho ng ocular inspection sa 7 to 8 kilometer danger zone sa Ginubatan at Santo Domingo. Ito pong dalawang barangay sa Ginubatan, posibleng daanan ho ng lahar dahil wala na ang ilog na dating dinadaluyan nito. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Nakipagdialogo si Office of the Civil Defense Bicol Director Claudio Yupot sa mga alkalde ng bayan ng Ginubatan at Santo Domingo matapos itong magsagawa ng ocular inspection sa mga lugar na nasa 7 to 8 kilometer extended danger zone na ayon kay OCD Bicol spokesperson Gramil na sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, ipinaliwanag rin ni Ginubatan Mayor Paul Chino Garcia na inilikas ang mga residente mula sa Maninila at Tandarora dahil sa banta ng pagdaos-dos ng lahara. Nabatid kasi na wala na ang ilog
sunog na dating dinadaanan ng lahar deposits, kaya pinangangambahang sa nasabing mga barangay dumaan ang lahar mula sa Bulkang Mayon na kaugnay nito ay nirerespeto umano ng OCD ang magiging pasya ng naturang mga alkalde kung papanatilihin sa evacuation centers ang mga inilikas na residente mula sa extended danger zone o kung ipapadicamp ang mga ito. Nasa kamay na anya ng mga local chief executives ang pasya, lalo pat silang nakakaalam ng sitwasyon. Samantala, sinabi ni Nas na bukas na tumulong ang Regional Council sa pangangailangan ng naturang mga bayan. And ito po yung dahil sa possibility naman po na magkaroon ng lahar kasi yung pong dinadaanan ng lahar po dyan ay sabi ni RD sa akin, wala na daw yung ilog. So there is a big possibility lahar na yung susunod na dumaan doon. And yun din ang pinapangamba din naman po ni Mayor Chino of Binobatan. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Tala update naman, isinara na ang cold storage facility pagkatapos ang pagtagas ng ammonia at insidente ng sunog noong araw ng Lunes ng gabi sa may Navotas City. Ayon kay Mayor John Ray Tiangco nitong araw ng Miyerkules. Ito ay para masigurado ng Bureau of Fire and Protection na sumusunod ang establishmento sa safety protocols. Una na kasing napaulat na isang 16 anyos na biktima ang namatay habang nasa 24 naman na mga iba pang individual ang dinala sa dalawang ospital matapos na mahirapang huminga ang mga ito kasunod ng pagtagas ng ammonia at nangyaring sunog. Sinabi ng alkalde na ang namatay na binatilyo ay na-diagnose na mayroong acute respiratory syndrome sa ospital. Anya, may comorbidities din ang binatilyo at nahihirapang huminga noon paramang araw ng Lunes ng umaga. Anya, ang pagtagas din ng ammonia ay posibleng nagpalala pa sa kalagayan ng biktima. Ang iba pang mga biktima naman sa naturang insidente na nagkasakit ay nakalabas na sa mga paggamutan. Gayunpaman, patuloy pa rin na sinusubaybayan ang kanilang kalusugan sa kanilang mga bahay. Ayon sa alkalde, nakikipag-ugnayan na ang pamunuan ng cold storage facility sa mga otoridad ng lokal na pamahalaan para tulungan ang mga biktima. Sinabi din ng alkalde na gagawa sila ng mga paraan upang maiwasang maulit na ang naturang insidente sa hinaharap. Sa iba pang mga balita, opisyal nang inilunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang automated coin deposit machines. Ito ay may halintulad sa ATM o automated teller machine para sa mga barya kung saan maaaring ideposito ang anumang denominasyon ng Philippine coins na nasa sirkulasyon para maging credit. Ang hakbang na ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay sa gitna na rin ng naranasan ngayon na artificial coin shortage sa bansa. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, may ilang Pilipino ang hindi ginagastos ang kanilang barya at sa halip ay iniipon lamang ito. Sa pamagitan ng coin deposit machine, maaaring gamitin ang dinepositong coin sa shopping vouchers at maaari ding ilagay sa inyong bank account o e-wallet. Nasa 25 naman na coin deposit machines ang i-install sa mga piling lugar sa Manila at ilang probinsya. Sa pamamagitan nito ay may babalik sa sirkulasyon ang mga barya upang maiwasan ang kakulangan sa supply. Dalawa na nga dito ang operational na sa isang malaking mall sa may Ermita, Maynila at Supermall naman dyan ho sa may bahagi ng Muntinlupa. Nasa 6 na machines pa ang nakatakdang i-deploy sa piling mga lugar sa Greater Manila area sa mga susunod pang araw. Samantala, dumako naman tayo sa karagdagan pang pagbabalita. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hindi muna magpapaturok ng bakuna matapos na nakiisa sa launching ng bivalent COVID-19 vaccination doon sa lungsod ng Quezon. Sinabi na hindi pa rin daw dapat magpakampante laban si COVID-19 virus at nananawagan din po sa publiko na magpabakuna na. Kaugnay niyan, may nakalapang balita si Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bakunahan ng bivalent vaccine kaninang umaga. Inilunsad kasi ng Department of Health ang pagbabakuna ng bivalent o third dose sa mga health worker ng Philippine Heart Center. Ang bivalent vaccine na itinurok sa mga taga-heart center ay bahagi ng 390,000 doses na donasyon mula sa COVAX facility. Ito ang ikatlong booster shot na ibibigay sa priority sectors kabilang ang A1, health workers at A2, ang senior citizen na may comorbidity. Ayon sa Department of Health, ang bivalent vaccines ay mag-generate ng immune response
Hindi lamang sa original strain kundi maging sa dalawang Omicron sub-variants. Nasa 2,900 empleyado ng Philippine Heart Center ang nabakunahan kanina. Sa bilang na ito, 2,500 health workers ang target pang maturukan. Ayon kay Dr. Kesha Lorraine Rosario, Medical Officer at Head ng Health Promotion Unit ng Department of Health, ito ang unang pagtuturok ng bivalent vaccine na susundan ng lungsod ng San Juan bukas. Nabigyan na rin ng kanilang supply ng bivalent vaccine ang mga iba pang rehiyon at bahala ng mga ito kung kailan nila ilulusad ang pagtuturok sa mga priority sectors. Sa kabilang dako, hindi na muna nagpaturok si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil marami siyang schedule outside sa palasyo hanggang sa katapusan ng buwan. Baka raw kasi kung magpabakuna ang Pangulo ay baka raw kasi makaramdam siya ng side effect pag nabakunahan. Makakansela ang kanyang mga aktibidad, saka na lamang daw siya magpaturok kapag maluwag na ang kanyang schedule. Ang Department of Health naman ay gumagawa ng makabuluhang hakbang sa pagsusulong ng pagkuha ng mga karagdagang bivalent vaccine na makapagbibigay sa mga Pilipino ng mas mahusay na proteksyon laban sa virus. Nananawagan din ang Pangulong Marcos sa publiko na magpaturok ng bakuna upang masigurong may proteksyon laban sa COVID-19. Ayon pa sa Chief Executive, bagamat may tuturing humupa na ang pandemya at hindi na gaanong seryoso ang sakit, nananatili pa rin ang simptomas. Pagbibigay din ng Pangulo, hindi pa din dapat magpapakampante at malaki ang maitutulong ng bakuna para mapanatili ang pagkakaroon ng magandang kalusugan at maiwasan ang pagkakontract ng itong COVID-19 virus. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. However, it is not over completely, and that is why we should not be complacent, and that is why we institute programs like this which continue to seek to protect our vulnerable populace, our vulnerable sectors of our populace, and that particular demographic in this case is that of the elderly. But rest assured that with the use of science-based strategies and a whole-of-society approach, these risks will remain manageable. It cannot be denied that vaccines have played an integral role in our fight against COVID-19. And so that is why it is important that I come to be with you as we launch the bivalent vaccination campaign of the Department of Health, as we strive to finally eradicate severe disease from COVID-19. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala sa pagpapatuloy ng ating pang mga balita, pinapamonitor ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang illegal, unreported at unregulated fishing na umano'y nangyayari sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Presidential Communication Office Secretary Cheloy Garafil, inatasan na ni Pangulong Marcos ang Fisheries Bureau na gumawa ng komprehensibong pag-aaral upang matukoy ang patuloy na pamamayagpag ng mga nasabing problema sa fisheries sector. Inatasan din aniya ng Pangulo ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na bumuo ng komprehensibong pag-aaral sa rehabilitasyon kasama na ang maintenance ng mga marine habitat sa buong bansa. Ang nasabing atas aniya ay bilang tugon na rin ng Pangulo sa commitment ng Pilipinas sa international arena, lalo na sa European Union na tugunan ang illegal, unreported at unregulated fishing. Bahagi ng kautusan ng Pangulo ay ang pagtutulungan ng Department of Agriculture at ng BIFAR at ng Executive Secretary upang makabuo ng panuntunan para sa paglalagay ng mga vessel monitoring system. Sa pamamagitan ng mga vessel monitoring system ay mamomonitor ang mga fishing vessel at matiyak na naitatala ng maayos ang volume ng kanilang mga huling isda. Samantala, nagpaliwanag naman ang Department of Transportation na mayroong basbas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nakatagdang ipatupad na taas pasahe sa Light Rail Transit 1 at 2, epektibo na sa Agosto 2 dahil na rin sa pagbuti ng inflation sa bansa. Ginawa ng ahensyang naturang pahayag sa gitna ng pag-alma ng ilang grupo sa nakaambang taas pasahe sa mga tren na magdaragdag lamang niya sa pasanin ng mga mananakay. Ipinaliwanag pa ni Transportation Assistant Secretary
Secretary for Railways Georgette Aquino ang makatwirang dahilan sa likod ng nakatakdang taas singil sa pasahe. Anya noong Hunyo 6, nakipagkita si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista sa Pangulo kung saan inihayag nito na gumanda ang inflation rate mula sa dating 6.6% at bumagal ito sa 6.1%. Gayon din tumaas ang employment rate. Bunsod nito, nagbigay anya ng direktiba si Pangulong Marcos Jr. sa ahensya para ituloy ang naantalang implementasyon ng taas pasahe sa LRT 1 at 2. Una na kasing ipinag-utos ng Pangulo ang pagpapaliban ng pagpapatupad ng fare hike sa naturang mga tren noong buwan ng Abril ng taong kasalukuyan sa gitna na rin ng tumataas na mga presyo ng mga bilihin. Balita naman dyan sa Senado, itong panukala ni Health Secretary Herbosa na kumuha ng mga unlicensed nursing graduates upang tugunan ang kakulangan o kakapusan sa mga health workers. Kinakailangan muna ng pag-aralan ayon huyan sa dalawang senador. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Kailangang pag-aralan pa ang panukala ni Health Secretary Teodoro Herbosa na mag-employ ng mga unlicensed nursing graduates sa mga government hospitals. Bahagi yan ng payag ni Senadora Risa Ontiveros at Nancy Binay kaugnay sa ideya ni Herbosa na kunin ang halos kalahati ng mga bumagsak sa board exam na may mga marka mula 70 hanggang 74% upang tugunan ang exodus ng mga healthcare workers sa bansa. Ani Ontiveros, Vice Chairperson ng Senate Health Committee, na sa ibang bansa binibigyan ng tungkulin sa ospital ang mga unlicensed nursing graduates bagamat hindi bilang mga registered nurse. Ngunit sinabi ng Senadora, ang mga alalahanin na niraise ng mga mamamayang Pilipino, lalo na mga pasyente, ay hindi dapat baliwalain na binabanggit na ang bansa ay bumabawi pa rin mula sa matagal na krisis sa COVID-19. Iginit ng Senadora ang pangangailangang balansihin ang mga posisyon ng iba't ibang sektor upang magkaroon ng maayos at makatwirang solusyon sa lumiliit na supply ng mga healthcare workers sa Pilipinas. Sinabi rin ni Ontiveros na ang panukala ni Herbosa ay kabilang sa mga isyong ihaharap niya sa oras na ang bagong itinalagang health secretary ay humarap sa makapangyarihang commission on appointments para sa kanyang confirmation hearing. Magandang pag-aralan o dapat pag-aralan. Opo, dahil baka may mapag-aralan tayong best practices model sa ibang mga bansa. Pero hindi tayo dapat deadmahin lang ang very valid concerns ng ating mga kababayang pasyente. Ako rin bilang nanay, solo mom ng 4 na anak, na ilang beses idinala ang anak ko sa emergency room o sa ospital, nauunawaan ko yon at maaaring maging concern ko rin yun, di po ba? Kaya nga importanteng pakinggan lahat ng mga pananaw, balansehin ang mga ito at gaya ng sinabi ko nung una, itatanong ko yan kay Sec. Herbosa sa kanilang confirmation hearing. Samantala, bukas si Binay sa pagkuha ng mga fresh nursing graduates at mga katatapos lang kumuha ng kanilang board exams. Ito, anya ay upang makatulong na mapunan ng kakulangan ng mga medical frontliners at bigyan din sila ng mga reliever kapag sila ay inaantok at sobrang pagod. Tinukoy din niya ang pangangailangan magsagawa ng malalim at masusing konsultasyon sa mga stakeholders mula sa sektor ng kalusugan at iba pang kaalyadong sektor sa larangan ng medikal. Hinimok din naman babatas ang Department of Health na magbigay muna ng malinaw at konkretong plano para maibsan ang mga paghihirap ng mga healthcare workers. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. At ngayon sa Papatuloy pa ng ating pagbabalita, tanging ang lagda na lamang ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang inaantay bago ipadala ang pinal na kopya ng controversial na Maharlika Investment Fund Bill sa Malacanang para sa paglagda ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang kinumpirma ni Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito. Ayon sa senadora, natapos na ang paglilinis at pag-aayos sa pinal na bersyon ng naturang panukala. Subalit sa kasalukuyan
Ngayon kasi, ayon kay Senator Ejercito, nasa Amerika pa si Senator Zubiri para sa isang official trip nito. Kaya't kinukonsiderang option ngayon para malagdaan ng Senate President ang panukala ay personal itong dadalhin ni Senate Secretary Renato Bantog sa Amerika. Sa sandaling malagdaan ito ni Zubiri at ni House Speaker Martin Romualdez, ipapadala ito sa Malacanang para malagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang maging isang ganap na batas. Tiniyak naman ng senador na kung ano ang napag-usapan sa plenaryo at napagtibay ng mga parusa ay ito ang inilagay sa inayos na panukala. Samantala, inanunsyo ng Philippine Health Insurance Corporation na magasagawa sila ng pilot testing sa susunod na buwan para sa kanilang ipatutupad na bagong payment scheme sa kanilang mga accredited primary care providers. Sa ilalim ng programang ito, makakatanggap na ng pondo ang mga primary care providers mula sa gobyerno kahit hindi pa na-avail ng pasyente ang kanilang serbisyong pangkalusugan. Sa isang pahayag, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na layunin ng bagong scheme na ito na maiwasan ang financial losses dahil sa mga fraudulent claims at ghost membership. Batay sa report ng Commission on Audit para sa taong 2020 kung saan na-flag ang kanilang ahensya ang interim reimbursement mechanism ng PhilHealth dahil sa pagbabayad nito ng 14.97 billion sa 711 na healthcare institution bago matapos ang kanilang serbisyo. Aminado naman ang kalihim na hindi nila kaagad ito may patutupad sa buong bansa at sa ngayon ay patuloy pa rin nila itong pinag-aaralan kung paano nila ito mapapabuti. Kumuha pa tayo ng mga balita sa ating mga kasamahan. Itong lisensya ng 8,000 na mga baril na pagmamayari ng mga elected official paso na umano ayon sa Philippine National Police. May buong detalye ang si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Victor, Bombo Everly isiniwalat ng Philippine National Police Civil Security Group na aabot sa 8,000 mga lisensya ng mga baril na may-ari na pagmaguni ang kabataan elections. Ayon kay Philippine National Police Civil Security Group Director Police Brigadier General Benjamin Silo, ang naturang bilang ay katumbas ng 27% ng humigit kumulang na 30,000 na mga registered firearms sa ilalim ng pangangalaga ng mga elected officials mula sa mga mambabatas hanggang sa mga barangay officials. Ngunit batayan niya sa record ng kapulisan, kalahating porsyento ng nasabing mga pasong lisensya ng mga baril ay pag-aari ng mga barangay officials, kung saan pinakamataas dito ang nagmula sa Region 4A na sinundan naman ng National Capital Region, habang pumangatla naman ang Region National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Rodrigo Maranan na ito ay bahagi pa rin ng mandato ng pambansang pulisya na tugunan ng loose firearms sa bansa. Narito ang kanyang pahayag. Ito ang isa sa mga tugon ng ating mga National Operational Unit doon sa direktiba ng ating Chief PNP na paigtingin yung ating kampanya sa paghabol sa mga loose firearms at doon sa tinatawag natin ng mga private armed group. Samantala sa kaugnay pang balita ay kasalukuyan na nakikipag-ugnayan ngayon ng Philippine National Police Civil Security Group sa mga direct supervisor ng mga pulis at militar para sa renewal ng naturang mga pasong lisensya ng mga baril. Bukod kasi sa 8,000 mga pasong lisensya ng mga baril na pag-aari ng mga elected officials, ay mayroon pang 19,000 na mga unrenewed licenses ng mga baril ang naitala ng naturang hani ng pulisya na pag-aari naman ng mga pulis at military personnel. Dahil dito ay pinag-utos ng Philippine National Police sa lahat ng mga commander ng bawat unit ito na alamin ang mga tauhan nilang mayroong pasong lisensya ng baril, habang kasalukuyan na rin nakikipag-ugnayan ang pambansang pulisya sa Armed Forces of the Philippines para naman sa mga military personnel na mayroon ding pasong lisensya. Kasabay nito ay nababala naman ang pambansang pulisya na posibleng maharap sa reklamong administratibo ang sinumang mga pulis na mabibigong makapagpa-renew ng kanilang lisensya sa mga baril. Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras alas 12:25 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Sa mga karagdagang balita, ipinayo ng National Water Resources Board ang pagtitipid ng tubig upang magkaroon ng sapat na supply ng tubig para sa taong 2024, partikular na sa summer season. Ito ay kasunod pa rin ng forecast ng State Weather Bureau na maaaring magtagal hanggang 2024 ang El Nino. Ayon sa National Water Resources Board Executive Director Dr. Sevilio David, hanggat maaari ay iwasan na ang labis-labis na paggamit ng tubig. Kung kakayanin anya, maaari ring gamitin ng publiko ang malinis na tubig ulan upang mabawasan ang pagdepende sa mga water concessionaire. Kung kakayanin anya ng bawat household na mag-ipon ng tubig ulan at mapuno ang isang regular size drum, sapat na itong gamitin ng isang pamilya. Maaari anyang gamitin din ang tubig ulan sa iba't ibang mga pangangailangan katulad na lamang sa CR, panlinis sa bahay, patubig sa mga pananim at iba pa. Sa ganitong paraan, mababawasan anya ang konsumo sa mga water concessionaires katulad ng Maynilad at Manila Water. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating probinsya sapagkat itong 20 pesos daw na kilo ng bigas ay posible raw yan ayon sa Agri Party List Representative. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Naniniwala si Agri Party List Representative Robert Lee na posibleng maabot ang 20 peso per kilo na presyo ng bigas. Ito'y matapos sabihin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na malapit nang maabot ang presyong ipinangako niya sa kanyang kampanya. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Lee, sinabi nito na posible ito kapag may sapat na suporta ang agriculture sector. Kabilang dito ang pagbibigay sa kanila ng sapat na kagamitan at binhi. Aminado rin ang mambabatas na marami pang dapat gawin para makamit ang pagpababa ng presyo ng bigas. Kabilang dito ang tamang post-harvest facilities, irrigation, pagdaragdag ng rice production at pagpababa ng wastage hanggang logistics. Ito pong gusto mangyari ng ating Pangulo, ito po ay posible. No? Ang una lang po dapat natin gawin dito, kaya ng lagi kong sinasabi, ang aking po paniwala, ang agrikultura dapat po 100% yung subsidy. No? Kagaya po ng ibang bansa, ang subsidiya po rito ay 100%. No? Kung hindi po natin kaya 100%, dapat po itaas po natin yung ating pong subsidy. No? Si Agri Party List Representative Wilbert Lee. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cristiano Hechanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sinalakay ng mga pulis ang nagsisilbing headquarters ng Paris 2024 Olympics organizer isang taon bago ang nasabing laro. Isinagawa ng pulisya ng France ang raid sa opisina ng organizing committee na kilala sa tawag na COHO, kasama na ang Soledeo ang magsisilbing opisina ng committee na in charge sa mga construction sites. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas sa detalye ng nasabing pagsalakay, ngunit nakikipagtulungan na rin ang mga organizer sa pulisya. Batay sa impormasyong unang inilabas sa publiko, ang nagsagawa ng nasabing pagsalakay ay mga anti-corruption and financial crime investigators ng France Police. Kasabay rin nila ang mga miyembro ng BRDE, ang Financial Brigade ng Parisian Police. Ito ang unang raid na isinagawa ng pulisya sa headquarters ng mga organizers. Magsisimula ang Paris Olympics sa July 26, 2024 at magtatagal hanggang sa August 11, 2024. Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balik diri sa pagpangalagad sa Bomboan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hovera. Latest diri sa sining natabo nga pag minanya kag pag bastos sang isa iya ka taxi driver sa isa ka transgender. Ang biktima sa aton sining mga kabombo nakadesisyon na diri nga magpasaka sang mga nagakaigo sining nga kaso. Sa nasambit sining driver. Ang driver as of the latest suno pa sa presidente sang Julix Taxi. Di ginbili niyang iya sining taxi unit sa isa ka lodging house
kag nowhere to be found ini siya, kag as per information sa badwa kuno sang Lambunaw nagpadulong sa aton sini nga mga kabumbo kung makasuhan ni siya kag madagdagan sang warrant of arrest sugod na ni sang sugod na ni sang pagkamiserable sa iya sini nga kabuhi magamo sini ang sitwasyon bangod man nga ti wala gin nagpati sa iya si Junjun sa iya sini nga ginambal nga no Junjun no amo ni ang resulta nga ang mas nagpangibabaw kagin patihan ang imbes nga ang madesisyon sa kabuhi gamit ang dako sini nga ulo di naglabot sa punto nga na-impluensyahan sang gamay nga ulo tikuti Rimalaso. Standby kay may rejoinder report Madris Bombo Angel may kantanan sa statement sang chairman sang Committee on Transportation mayara sang panumdom sa mga taxi operators nga kadapat gid kuno iya nga mayara sang nagakigo sini nga background checking sa mga drivers kag ining victim blaming sa aton sini mga kabumbo kung pwede pala nga ipaiway sa mga kasubong sini iya nga sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo may mga aligasyon man diri nga nagagawa nga mayara kuno sang transaksyon sa kung ano man dirang ila sini nga transaksyon nga mabayad 1,000 pero way nagsugtanay gani nga amo to ang natabo ti pero to layo naman sa patad magamo sina sa aton sini karon mga kabombo. Anyway, diri kita ya matutok karon banwa sa sining desisyon sang biktima nga magpasaka sang formal complaint batok sa kay kay Manyakol driver. Check tabla si Bombolin si Buddy. Bombolin sa report please come in. Ginhangkat mo botcham sang miyembro sang lesbian, gay, bisexual, transgender, queer nga amo ni ang biktima nga kuntuliin siya ang ginaharas sang ining driver sang Julix taxi nga tinagbinasto sa sulod sa taxi unit na dapat mag-atubang ini siya kag ihambal ang ining mga kabutigan nga iya ginpahayag nga may transaksyon kuno ni sila sa sining pasahero na natabo kung sinin tingin sukot niya ini kuno sang 1,000 pesos apang wala sila nagsugtanay. Ang ining driver Bombotsam amo si Leopoldo Estabilio Jr. residente sa Lambunaw, Iloilo. Again, Bombolins, excuse Leopoldo Estabilio Jr. Tango. Come again? Echo Sierra Tango Alpha Bravo India 55 Oscar. Estabilio. All right, Leopoldo Estabilio. Leopoldo Estabilio Jr. Residente sa Lambunaw, Iloilo. Kagti ang waning taxi unit nga ginamaneho niya amo ang Julix Taxi, iya sang Julix Taxi Transport Corporation. So napakitamutan rin nato si alias Ken nga amo ang biktima Bombotsam kag iya darigin pahayag nga tiga pinalagpat lang ni kunong driver sang iya nga kabutigan kag statement kag pagwa kag ginhatag sa presidente sang nasambit nga kompanya. Kay gin question niya diri na mahambal kuno ni ang ining driver nga may transaksyon nga natabo kay alas 4 sa East Bombotsam sang siya ang nagsakay sa sining taxi unit padulong sa may Barangay Progreso, Lapuz, Iloilo City, 4:07 or alas 4:07 sang hapon amo ang pagvideo niya. So naging question niya diri sa 1 ka minuto paano nga ti magka-transaksyon sila sang ining driver kag ti kun panindugan ni sang driver ang iyang mga aligasyon atubangon niya ni si Ken Bombotsam kay titubtob subong wala pa ni makaatubang ang ining driver sa iya mo na nga di nga gina-challenge siya dari ang driver nga magpakita kag atubangon kag ihambal mismo sa atubang ni alias Ken ang ginpangwakal ni sa iyaya nga presidente or sa boss man abi sa sining Julix Taxi Transport Corporation Bombotsam. Ang desisyon dari subong ni alias Ken kay kinapablatter na file na ning blatter sa aton nga mga kapulisan ang iya dari subong nga desisyon mapasaka gid saya sa kaso batok ya kay Leopoldo Estabilio Jr. Actually, ginabuligan ini siya sa Public Safety Transportation Management Office Head
nga si Mr. Jacunlo, kakisubong nga adlaw makadto man sila no sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, mangin sa Land Transportation Office, kag ang luyag diri subong sang natungdan na pati ang lisensya sang sining driver makumpista man kay hindi yan ang luyag pang matabo pagidini sa iban pagid nga mga mangin pasahero niya kung pasugtan lamang ang ining driver nga magpadayon niya sang pagmaneho sa public utility vehicle, Bombo Sam. So if in case gid man abi no butang ta mangayo sa pasensyang ining driver sa iya, mapatawad niya, Bombo Sam, pero hindi sa iya magsiling ati kuon lang mangayo pasensya kag hindi pa dayonon ang kaso kundi siya desidido kag tihugot gid yang iya yang desisyon nga magpasaka gid siya sang kaso batok sa sining driver sang Julix Taxi Transport Corporation kay ti may gat pa siya gani kuno nga magbinutig Bombo Sam kay amo ni ang ginrelay niya nga message sa iya yang presidente or sa presidente sa nasambit niya nga korporasyon. So hatagan kuno ni isang lesson ang ining driver nga ini kag ti nagapasalamat man si alias Ken sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, sa Land Transportation Office kag sa Public Safety Transportation Management Office nga ti wala siya ginpabayaan kag desidido man kag handa man nga magbulig sa iya masuportahan ang ining pagpangayo niya yasang ustisya sa pagbasto sa iya sa sulod mismo sang taxi unit. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni alias Ken. Ano nga transaksyon na ang pinalagpat na sa kabutigon niya na transaction for 06 ko nagsakay for 07 sa ako nga video dito may transaction nga tatabo sa 1 minute. So diyon ano nga pangakalang nga transaction po Diyos ko na lang kung may transaction nga tabo kaya ako tubangon subong pag dayon hindi sa siya agad panago kag nga madiibili niyang taxi sang pagtapos sa to sang insidente ibili niya sa lodge te namian ka na kag subong wala pa sa gapakita. So go nang sorry. May ano di ba nakapablatter na ikaw? May yes, nang. Oo, may plan ikaw nga pasakaan na siya sang kaso ng driver. Yes nang. Okay. Sinusubong ang sa imo, bulig sa gyapon ang guidance sang Public Safety Transportation Management Office, Sir Jacunlo. Yes, nang with the help of Sir Jacunlo nang. Okay. And then later goro nang sa goro nang sa LTFRB kag sa LTO goro nang ma-file case kano gid man. Pero makakadto ikaw sa LTO subong? Hindi lang ko maghatag details nang. Okay. Oo. Ay basta amon subong plano ng LTFRB kag LTO. Okay. Pero sa sining driver nga ini, kag tinabalaan naman no, Julix Taxi gali ini, why pa naka-reach out sa imo ang presidente sang sining corporation, taxi unit? No nang. Okay. What if for example mangayo ni sang pasensya ining driver sa imo, papasayloho na lang ni or hindi gid hugot gid nga ti magapasaka ikaw sang kaso so batok sa iya? Decided ako nang pasaka kaso guro nang kasi syempre hindi ko na gusto maliwatod dayon hindi og ginatolerate ang kabutigan daan nang may guts kasi magbinutig gayaya. Okay, sige. Kag lastly na lang ang imong mensahe kay ti hasta subong way pa nakaatubang gani sa imo bisan pangayo pasensya ang ining driver sang taxi message mo sa iya. So the message ko siya nang makasala ko di. Ang hindi na sanay pagliwaton ang no-braya. So dayon, bala niya naman niya, I don't know if kung kung na-braya na sa before sa akon. Siyempre, tatagan din na siya dapat lesson niya hindi na magliwat.
Kag dayon may ara manganino ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang LTFRB nagsiling man sa amon kay tigin ginkuan naman namon statement no, mapatigayon man ni sila sang investigation regarding this. Pahayag mo man sa ila sa LTFRB kag sa iban man nga mga ahensya sang gobyerno naton nga ti handa man magbulig sa imo. Nagapangayag ko sa suporta, especially sa with the help of LTFRB kag LTO. Thank you, Gid. Kag hopefully nga matagaan ka ni sa lesson. Okay, sige. Ikaw, pabor ka nga ti makabalik pa ni sa trabaho ya, makabiyahe pa sa sang taxi or any public utility vehicle? Hindi na lang. Kaya ti basi maliwat mo, no? Yes na. Ambulance? Yes, Bombocham, nabatian si alias Ken ang biktima sa sining pagpangharas no sang driver sang Julix taxi. Kung sa diin siya ya desidido gid siya nga magpasaka. Actually subong ni nga adlaw Bombocham ipasaka ang kaso batok sa sining driver nga si Leopoldo taga Banwa sang Lambunaw. All right, I do agree with alias Ken nga dapat may disciplinary action gini nga himuon sa iya sa bahin na bisang LTFRB kag sang LTO. Sa LTO ti amune dapat nga mayara gid sang cancellation. Ang iban sini nagambal ang suspension kuno mamagaan pa no? Cancellation na lang sa iya sining driver's license. Bumbulins bangod man sa sining ginhimo niya napiktuan ang iban sini nga mga driver maigo sa stereotyping bla bombo lens of which nga kung sa diin hindi dapat no, pero ti maghambal ikaw nga taxi driver abi ang paminsaron niya sang iban yati base kung makasalapo ako sang amo sina yati may padalagan ni sa mensahe diri sa ton nga sa Grab dalang ko masakay kilala ko pa ang driver makita ko pa tsura niya may hawid ko sa tanan nga impormasyon sa iya. Kaluluoy naman karon niyang taxi industry naton diri sa syudad sang Iloilo mag-amo sini. Pero kung maaktuhan ini sang LTO sang LTFRB no kag mag-set sila sang example sa aton sini mga kabombo at hindi na pagpamarisan may assurance ang aton sini nga mga commuter nga pananglitan makasala ang driver no ti may ara sang magadisiplina sini sa ila. Insakto gid mo siyam kasi syempre eleksyon man sa mga employer kompanya nga ti dapat i-assess gid may background check gid abi no sa mga ginapang-hire nila nga drivers bombo siyam para nga ti sa uli hindi man sila mahuyan kaangay sa sining natabo no sa drivers nga Julix sa taxi actually extra man lang ni gwani kuno sa sining driver bombo siyam ang iya nga pagtrabaho dira kasi gin-abandona niya panigani ang iya nga taxi kay ginaara lang daya sa sagwa sa nga isa ka lodging house sang sa distrito sang Molo wala gani kanina kuno nabalik dito sa may garahe sa nga nasambit yung kompanya 3 days na yabong botsam ti amo na nga ti sa bahin sang aton nga mga employer dapat na mangin sigurado gid sila kag ilang tawon gid ang ining record kun matinlo bala ning record sa mga ginapang-hire nila or mga naga-apply nga as driver sa ilayang kompanya Bombotsam kag sa sining ganino sunogani kay alias kay na imbis kun tani bilang mabuhin-buhinan pa ning sala sa nga driver sa iya gindugangan niya pagitungod sa sining kabutigan kuno nga ginpahayag niya Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Thank you so much, Bombo Lindsay, sa imo siniiyang report, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumboti, mas nagalala karon ang sitwasyon para iya sa kay Leopoldo Estabilio Jr. bangod man sa dugang sini niya nga mga ginhimo sini katulad ng ilamang iya sa pagbiya, pag-abandon sa taxi unit nga iya sini nga ginamaneho, no? At the same time, tiyan mo ning pinakapatal karon nga istorya sa tanan ang pagharas niya sa isa iya ka transgender. Pero it doesn't matter kung ano man ang gender sining nasambit karon iya nga biktima. The fact nga mayara sang harassment
isa gid niya ka mortal sin para sa aton sini nga mga public utility drivers, public utility jeepney, no, public utility vehicle. Ngati sila kun tani ni Banwa ang ginalauman naton nga may pinaka marispituhon sining pinamatasan, mahinalungon sa ila sining mga pasahero. Pero tiyan nagaklinabo iya karon, katulad na bisa kay Leopoldo Estabilio Jr., siya ang nagpatigayon sining harassment kag may gintawag nga kabutigan sang biktima. Ang ginhimo iya sining aligasyon nga mayara kuno sang transaksyon nga balor 1,000 ka pesos. No? Kag nagvideo na lang kuno iya ang biktima sang wala matigayon ining nasambit nga transaksyon. Ti hambal diri ni alias Ken sinya ti paano karon abi nga wala na dayon ang transaksyon kay 403 ako nagsakay, ang video 407. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya mo maning ginapakigbato karon kag this time decidido na iya nga magpasaka sang kaso ining biktima. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati, di naga extra malang niyo sa pagmaniho kuno sa taxi, hindi na maglibog ang ulo naton. No? Nga extra lamang ang iya sini nga pagmaniho sa taxi kay why gani isang prescribed uniform or why gani nakasuksok sa nga prescribed uniform ining nasambit karon nga si Leopoldo Estabilio. Ti nahalitan pa iya ang taxi fleet nga Julix Taxi. Bangod na ulamid sa iya sini iya nga kamanyakon, sa iya sini nga kabastusan. Hindi man sa iya gali siling iya nga regular nga driver, kundi ekstrador malamang ini siya. Amo pa sini ang ginhimo niya. Tapos ti nagpalagyo pa ginabandonar pa ang taxi unit. Tidako ni karong nga bukol ang sarang gini nga maagom sang nasambit sining driver. Tinagapanago na kuno subong sa Banwa iya sang Lambunaw, dira na kuno nagpauli. Ining si Leopoldo Estabilio Jr. Nga ti mayara sang mambal naton makabig siya nga wanted diri sa syudad sang Iloilo sa iya sining pagkabastos, no, nga ginahimo sa aton sining mga kabumbo. May rejoin the report diri si Bombo Angel Tan kay ang Committee on Transportation Chairman si Councilor Sedfrey Cabaluna may pandaman kag paalinton pahanumdom sa mga taxi operators nga dapat i-background check ginila ang ila sining mga driver. Kag nagapilar sa pumuluyo nga likawan ang victim blaming. Bombo Angel sa report ta please come in. Nagpanumdum diri Bombo Chams ang chairman sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council sa mga operators ng public transportation sa importansya sang background checking sang mga operators sa ila mga ginahire ng mga drivers. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Sedfrey Cabaluna, Chairman sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council, iyaging pahayag na may ara responsibilidad ang mga operators nga checkyaron ang integridad kag reputasyon sang mga drivers sa ila nga bahin. Suno kay Councilor Cabaluna, isa man sa mga rason nga gina-require ang mga clearances kag background checking agud mapasigurado sa bahin sang mga operators ang ang mga ginapanghire nila maayo ang record kag hindi nga makahalit sa mga pasahero sini. Paatag sang kunsihal, wala niya ginatolerar ang victim blaming sa insidente. Kagado nagagwa pa Bombo Cham nga mas nagadugang ang kabudlayan sa bahin sa mga biktima pamaagi sa pagbasol sa ila if ever nga ti hambalan, just like na what if wala na lang nagpungko sa may front seat bala atong naharas nga pasahero bala Bombo Cham, mga amunang instances. Dinakondinar man kag nasubuan ng konsihal ang sa akto nga ginhimo sang taxi driver nga nakaapekto sa iban nga maayo nga mga drivers nga nagapakita kung tani isang kayuhan
just like ang pila ka mga instances ka ang mga drivers nagauli isang mga wallet kinabilin, mga gamit kinabilin sa pasahero apang bangod sa sining kahimuan sang isa ka taxi driver tikdo na ulamid ang iban nga mga taxi driver bombotsam. Dugang pa sa natungdan dapat mangin mahinalungon ang mga pasahero pamaagi sa pag-check kag pag-picture if ever sang mga plate numbers kag mga importante nga detalye nga ara mismo sa taxi, just like ni bombotsam ang mga information nga ti ara naka-submit man ang ID sang driver kag pati ang numero unit sang taxi nga ti if ever ang balagan ni counter kabaluna pwede i-send sa mga himata o kung mga abyan in kaso nga ido feel nila do ka delikado gid sang sitwasyon kag do wala sila nagasalig sa taxi driver. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Sadri Kabaluna sang aton ma-interview. Well, una, siguro we should treat this as an isolated incident. Kay kita taman nga kadamo iya sa mga drivers sa syudad sa Manila that are very honest. No? Many reports man nato na mga uli sa mga kadula nga gamit. Iban gani, they bring people to their home safely, no, despite the situations. So, mga heroism sa mga drivers nato, no? Amuning gusto taman nga i-highlight, no? Pero we are saddened nga may amuning incidente. Una because as a public utility vehicle, no, mga taxi drivers, they have extraordinary diligence required, no, nga dapat daloon nila safely and conveniently ang ila pasahero sa ila mga kalagtuan. Ikaduwa, we also have the Safe Spaces Act nag-require nga dapat nga nag-prohibit sa mga gender-based violence. In this case, we have isa ka miyembro sa aton LGBTQ community nga nagsakay sang taxi hoping nga madulong sila sa iya balay nga safely pero may amuning insidente no nga would fall under gender-based violence, no. So ini we gusto natin i-condemn ning mga situations na you're right, no, brings our long-haul taxi drivers in a bad light, no. But I still believe na ang damo iya sang maayo nga drivers naton, and they should also be reminder nga dapat maging responsable kita sa aton mga actions, and we should also take care of ourselves, no. Counselor, with the case or with what happened, is it alarming not with just ang members ng LGBTQ nga community pero ang in general, Counselor? Oo, anybody, no, lalo na mga vulnerable sectors, kababainhan, mga PWDs, mga katagulangan naton, kabataan, usually an LGBTQ in this case, usually kasakay sila sa mga taxi, no, and we want all of our vulnerable sectors to feel safe, no, even in our public utility vehicles, mapa-taxi, mapa-modernized jeepney, mapa-tricycle, mapa-traditional jeepney. So we need, in a sense, no, hindi mga bagay hindi dapat natin pagpalampason, and I hope nga I've heard sa reports nga na-identify naman ining driver, and action should be taken to make that person liable. Counselor, ano ang, let's just say, mga safety tips or panugyan nimo sa bahin sang community which is ang riding in public at the same time sa mga drivers, Counselor, regarding sa sining matter? Sa pasahero, dapat doble responsible kita, no? Kahit a lot of ang mga ginabutang na sa aton, for example, in the taxi, kadamo na sa mga bagay that will assist us to be safe, no? For instance, ang mga numbers, ang mga plate numbers, ang mga IDs, no, muning mga dapat naton tanawon, no. So maybe beforehand pagsakay naton, we should take note of this, take pictures, send it to our loved ones, lalo na kung nagkaisahanon kita magsakay. On the other hand, sa aton mga driver naman, no, the same thing, kasi hindi lang man pasahero ang at risk, sometimes ang driver man hold upan and all that, so we should take all the necessary precautions. So operators, we encourage nga they really have the diligence to check on the integrity and reputation sa aton mga drivers. That's why gina-require dapat sila ni isang ila mga clearances, no, and background checks. Hindi ta gusto nga on our road, no, our public will be harmed, no, by individuals nga hindi amo ang paminsaron, especially if they're catering to the public. So I guess dapat maghalong gid kita, no? And sometimes there are already apps in our phones that we could use also to be able to reach our destination safely, no, ang mga locations and all that, which we could send to our loved ones, no, parang balanta.
at the end of the day, we should just be doubly careful and not allow mga gender-based violence to happen in our society. Counselor, may ara mga times sa mga post sa may Bombo Radio nga ti dugo ang point bala is victim blaming kuno nga sa front gid siya sang taxi nagapungko. Counselor, ano diri ang reaction nimo? Is it correct nga dapat sa likod lang masakay or anywhere? Like ano ang mas safer kung tani, counselor, and the reaction mo diri with the point of victim blaming? Well, we detest also. We do not condone victim blaming. Kaya bisan din ka pa na nagpungko. Bisan ano pang pamisti mo, no? Kung may tuyo nga malain ng isang tao, he or she will always find a way, no? Ang aton lang nga ginamban nga precaution is of course based on experience. There are things that we could do, no? But that doesn't mean that you're safe. And that doesn't mean na kung magpungko ka sa tubang, ikaw ya ang nag-encourage siyang malain nga matabo, no? Handled cases before ngati ang victim pa of sexual abuse or rape ang gina-blame, and it's not something that civilized society should do, no? That dobli ginadobli ta pa ang kabudlayan kagkasakit ng ginagyan sang biktima. Ang aton di siguro on our end, we hope nga ma-resolve ining mga kaso, and at the same time, no, we encourage that all of us be responsible of our actions, no, especially those nga may naman sa hiring, may ara mga responsibilidad sa hiring, may ara man responsibilidad sa pagsigurado nga during the term of their employment, they're regularly checked, no, that they are in proper state of mind, no. So although admittedly very little na nabalaan ta sa sitwasyon sang driver, no, but we hope na makuha ta kung nga nag-abot sa muna nga puntong ya ginobra. But definitely, as it appears, no, ang mga sexually or gender-based violence is something that we should avoid, especially sa safe spaces, be it in a public vehicle, but be it sa eskwelahan, sa mga dalanon, sa mga places of work, and everywhere, no, that should be safe for any individual. No? Bombo Cham, nabatian sang mga kabombo naton si Councilor Sajfri Cabaluna, ang chairman sang Committee on Transportation sa Iloilo City Council. All right, so may mga legislation nga paghimuon si Councilor Cabaluna or itugyan niya lang ini sa biktima sa sining pagpasaka sang kaso? Super Bombo Cham, wala pa man siyang mention si Councilor Cabaluna nga legislation or possibly ordinansa, pero ginasaligan diri so far sang mga otoridad nato ng investigation na ginaobra kagauna na nga daan nagatuad ang Iloilo City Government kahanda sila magabuglig when it comes sa legal assistance sa bahin sa sining biktima nga mismo si Mayor Jerry Tranyas sang manduman pamalit si Mr. Jack Kunlo nga tagan sang assistance sang biktima in kaso nga kinahanglan niya mismo sang bulig. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Ti dako ini karon iyang leksyon sa tanan sini nga mga taxi driver. Katulad sang pahayag diri sa isa ka taxi driver nga nag-comment diri sa aton nga live. No? Nga ti ang nagabuhi kuno sa mga taxi driver ang mga pasahero. So nagakadapat nga the moment nga sa tion nga ginpasakay mo sa imo sini nga taxi unit ang imo sini nga pasahero, ti dapat kuno nga mangin marespeto ikaw, courteous ikaw, kag tingwaan mo gid nga madala mo sa ila sini iyang destinasyon sang madasig kag safe sila. Amo kun tani ina ang nagapanguna gid sini iya nga tinutuyo sang mga taxi driver sa aton sini mga kabombo. O galing kiti extrador man lang ini siya, ginbutang niya pa sa hindi maayo sini karon ng imahe sang isa ka taxi fleet, ti nagakadapat gid nga mayara sa mga nagakaigo sini iyang himuon nga mga legal nga tikang ang biktima kag ang mismo ang nga nagapati kita nga kung dako ang inyo siniya nga taxi company
siyempre, damo man kamo sang resources. Agud iya nga ma-screen sang husto ang inyo sini nga mga drivers o mga naga-apply bilang driver. Kay ti public service man ang inyo sini iya nga ginatanyag through public transportation. Di pa siguraduhon nyo man nga waay sang anuman nga mga malain nga record kag psychologically stable ining driver nga inyo sini nga iga-hire. Lantawa bala kon ano ang natuga sini iyang una bes ti kahuyanan sa bahin sang biktima. No? Magluwas ang kahuyanan ang balatyagon sang isa iya katawo nga yara sa sitwasyon nga sexually ginaharas ini siya. No? Pinaagi karon iya sa pagkabot sa iya sini nga kabot kag tistingan niya nga ipakapot ang iya sini nga junjun o ang iya sini nga pitsorokoy sa iya sini nga pasahero. No? So tingwaan taman driya. Malabot ang Public Safety Transportation Management Office kaya ang mando sa alkalde nga i-assist gini nimo until such time nga maka-file sang kaso ang biktima kag anong lihok sang LTFRB kag sang LTO tingwaan taman nila nga malabot diri sa aton sini nga pagpangalagad sa bumuanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante sini nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023. Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs, has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda, magaumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga sa lamang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Mo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imulawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan,
prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan, ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang minutos na nakaligad sa takna sining nga launa balik diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa gihapon kaporimo Bombo Chama Blanco Hofer. Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon.
Ginatingwaan gini rin naton nga mga kalabot diri sa talatapan sa Land Transportation Office, Land Transportation Franchising Regulatory Board kag subong man sa Public Safety Transportation and Management Office para nga mahibaluan naton kung anong ila sini iyang lihok nga paghimuon may kantanan sa kay Leopoldo Estabilio Jr. nga amo ang taxi driver nga nagbastos, no? Pinaagi sa binastos nga aktwasyon kag pagkapot niya sa kamot kag tuyo nga ipalugo ay ipakaptan ang iya sining Junjon, no, sa kay alias Ken, no, ang biktima nga isa ka trans or membro sa LGBT community, no, isa ka transgender sa aton sining mga kabombo. But before that, check tanay ang Public Safety Transportation Management Office kay ginkonfirmar na diri sang biktima karon nga willing ini siya magpasaka sang kaso. Tiyang mando sang aton sini iyang alkalde nga ang Public Safety Transportation and Management Office amo ni ang mag-assist sa biktima sa pag-file sang kaso. At the same time nagpatigayon man niya sang kaugalingon sini nga pagpangusisa ang PSTMO under Mr. Jack Kunlo. Ibalo naton kung ano ang latest diri karon sa aton iyang pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kagabantayan man karon ang lato-lato craze, lato-lato challenge sang Bombo Radio. Nakalabot na kita sa City Council. Sinoyhan ang sagad-sagad nga konsehal maghampang sang lato-lato. O bantayan kay i-check naton ina momentarily sa aton sining pagpangalagad diri man sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Oras naton diri karon mga kabombo is 12 minutes after 1 o'clock sa hapon. Sa aton man sini karon iya nga pangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Ang Department of Health kuno nagakahangawa kay nagakaubos na diri ang mga nurse sa pungsod ng Pilipinas. Tidako kunong posibilidad nga maubos sa mga nurses nga nagatrabaho sa Pilipinas kung hindi kuno mahatagan sa nagakigo nga pagtamod sa gobyerno ta ang nagakaangay man nga compensation sa ila. Kay padayon ini sila banwa nga padulong sa luwas sang pungsod. Tisuno gani diri sa kay Health Secretary Ted Herbosa, siling niya ISO figures mas marami yung umaalis kaysa napuproduce natin. In a few more years, I don't know how many, but I think it can be counted by fingers of one hand. In a few years, if we don't do anything, maubusan tayo ng nurses. Sa record karon sa Department of Health, mayara sa 44,602 ka mga doktor kag 178,629 nga mga nurse nga nagatrabaho sa Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabombo. All right. Now, i-check naton standby on meeting pa si Attorney Altura. Anyway, balik-balikan naton ina karon sa aton man sini pre nga pagpangalagad. We'll be checking Bombo Angel next Bombo Chris, no? Samtang ginadiscuss ko ining parte iya sa nurses diri karon sa pungsod ng Pilipinas. Close to 200,000 ang nagatrabaho kuno nga mga nurses diri sa Pilipinas. Layo ini sa data sang Professional Regulatory Commission nga mayara sang 95,000 lisensyado sini nga mga doktora kag masobra tunga sa milyon nga lisensyado nga mga nurses sa pungsod. Standby kay Momo Angel. Tigin ako man diri sa Private Hospital Association of the Philippines Incorporated o KUMPAPI nga 40 to 50% sa ila sini mga nurse nga nag-resign sa sulod sang makaligad sini duha ka tuig para nga magpadulong sa iban sini nga pungsod. Kaya mo nablambal nila nagakuha lang sila sang experience. Pero grabe pagiging karon ang offer abi sa iban sini nga pungsod just like sa United Kingdom. Dito na pa eskwelahon. No? Ang nurse dito man i-train para lamang iya nga magtrabaho to sa ilang sini mga ospital. Dako pang sweldo
Hindi pa magastuhan gid ang isa ka estudyante, tiyamakon mo ng oportunidad sa aton sini mga kabombo. Ang iban sini nagahambal nga sa tion man lang sang pandemya, naglala pagid ang sitwasyon kag do didto kuno iya nga nakapaminsan ang mga nurses sinya duway tupao. Sakripisyo ta di, risgo takbuhi ta, risgo takbuhi isang pamilya ta pagkatapos ang naparti ni sir para kung tani sa aton paugatan pa iya kag halos ludhan pa sa mga nurses. No, ang ila sini nga compensation sa ilat sini nga pagtrabaho during pandemic. Ti klaro sini banwa karon niya nga implo ang one COVID allowance nga kun sa diinti umpisahan siniya nga gin na proseso sang nakaligan pa nga tuig kagin pas-anan nga i-release na by June 2022. Ti June 2023 na kita karon. Nag-isa na katuig sa aton sini nga mga kabumbo. Why gyapon? Pasalig lang gyapon ang naagom sa aton sini mga medical professionals, mga doktor, mga nurses. Pero kabalo kamo banwa nga 10 or 15 years or make it 12 years ago, 10 to 12 years ago, ara na yang daan ang trend kag ang mindset sang mga ginikanan kag kalabanan sa mga estudyante nga nagapili isang kurso nga nursing. During 2007 no or 2000, year 2000 gid sa aton sini mga kabumbo, amo na niyang nagalupok nga kurso sa pungsod Pilipinas gaman. Kay ti kon nurse ikaw o registered nurse o ang kurso nimo abi nga pagakwaon mag-eskwela ka sa college is nursing, dako ang tsansa nimo nga makapadulong sa luwas ang pungsod. Ang term sinabanwa amo sini dai to nursing lang imo sini iya nga kurso para ka pa Amerika ka. Ugaling that time hindi man basta-basta kay ti during sa mo sadto iya nga mga tinuig, mahal man ang tuition fee kag dako man ang imo sini nga gastuhon kung mag-nursing ikaw. Dako man ang abagahon sang imo sini iya mga ginikanan kung mag-nursing ikaw. Pero ang mindset sa ginikanan, sige lang pangutangan ko ni bata ko kay kung mag-nurse ni sa uli kag baka pa Amerika, ti makangkon kami ni isang masulhay sini nga pangabuhi. May migo kaya gani bumbok Risilugo, no? Nakaminsunar sa one time sa kon sinya pare. Nya meg. Sinya sa ulihi guro, balaan ko na ako ano pangasawon ko. Sing ko ano pangasawon mo? Sinya nurse nga may tiyangge ah. Oh, sing ko nga nurse nga may tiyangge aw. Sinya kiti ko narato sa Amerika, ako mabantay ka tiyangge eh. Perte no? Pero amon sini banwa. Amo siniplastada, no? Ngati, ang mindset sa mga Pinoy, kung nga nagbaha sang una iyang mga kuha sa nga nursing sini iya nga kurso, no? Bisan gani 2000 nagboom ang nursing nga kurso, 2008 7, 8 hasta na mag 2012 or 13. May mga nagtuluhaw man iya nga mga bulutuan nga nag-offer naman sa nga nursing aid nga kurso for 2 years. Kay magwa man dayon, mahapos sila i-deploy sa iban sini nga pungsod. Oh, sa aton sini makabumbo. So, ang mayor diri iya nga rason, ara gid iya sa mga Pinoy nga kay tinakita nila nga kung diri lang sila magtrabaho bilang nurse, mapatay lang ila siniya nga lawas sa trabaho, sus Maria kagusip po. No? Manubo ang sweldo, hindi ka bawi sa gasto nila sa pag-eskwela sa kurso nga nursing. Amo sinang mayor nga rason, dinugangan pagid karon sang COVID-19, sang pandemya.
As na iya naglabot pagin sa punto banwa nga inubrahan na sa mga medical professional, lakip na diri iya mga doktor, ang mga nurses naton, inubrahan na sininila, ginrisgo ila kabuhi, ginrisgo man ila kabuhi sa ila sininga mga himata, tubtob subong, ang para kung tani sa ila, nga napartinisir sa ila, iya nga compensation, wala gid mag-abot. Ti sino na hindi man niya maminsar nga, dito na lang tiya sa iban sini nga pungsod matrabaho. Tsakto aton sini kabudlay, solobra ang sweldo nga ginahatag to sa aton, makabawi-bawi gi kita. Makadawa-dawa gi kita kagati simpre makaturutihin-tihin kita kag makaamat-amat kita iya nga makatakas sa aton sini mga kautangan. Ti pati mga teacher, yes, pati mga teacher iban sini nagakanto na sa iban sini nga pungsod. Ang Thailand, namudamo teacher to. Cambodia, Indonesia. Ti within Asia lang na sa aton sini makabumbo. Ting iban siniaw, hamako ni mo. May tsansa man iya nga pati mga teachers magkaladula man diri kag mabiya sa pungsod Pilipinas makadto sa iban sini nga pungsod just like Estados Unidos. Ti kun hindi pa ya mag-step up diri nga aton sini nga gobyerno nga hatagan sir nga kigo nga pagtamod ang aton sini iya nga mga frontliners, no? O ang aton sini iya nga mga empleyado diri ati Goodbye Philippines. 27 or 21 minutos na kaligad sa takna nga launa. Ang lato-lato craze na kalabot na sa Iloilo City Hall. Ang mga konsihal karon nagsabat sa parawagan sa nga Bombo Lato-Lato Challenge. Sino ay hanang pinakasagad sini nga mag-lato-lato man? I-check tabla, balikan tang linya ni Bombo Angel Tangel. Bombo Angel, sa report na please come in. Bombo Cham na ginbaton na. But ano Bombo Cham, ang lato-lato mismo ari pag sa kamot naton ang gingamit sang mga konsihal nga tinagasiga-siga panigin bato nila ang challenge sang Bombo Radio Iloilo nga ti makaga intra sa lato-lato challenge nga ti ini ang apat ka mga konsihal gid ang nagsabat na una diri Bombo Cham si Councilor Rudolph Ganson kaupo diri si Councilor Plaridel Nava, si Councilor Sanfri Cabaluna, nag-intraman kag si Councilor Alan Saldivar wala man nagpauli sa sininga lato-lato challenge naton Bombo Cham kag actually nagambal diri galing si Councilor Cabaluna nga tinunghuya ini siya una-una kay nagambal din siya nga hindi gid sa kabalo pero si Councilor Nava naging sa pag-try sa nga sining challenge halin sa Japan kag at the same time si Councilor Saldivar nagambal pa ini siya nga sa nga sadto pa lang nagahampang na ini siya sang lato-lato sang wala pa man sa nag-obra sa City Council kag sang tion niya gid nga tama ini kauso Bombo Cham kag si Councilor Ganzon nagiman kaya mismo ang iya mga kabataan nagaturo testing man sang sining challenge kani Bombo Cham kag dabuton naton this time o kung sa masunod nga mga inadlaw si Mayor Jerry Treñas kung mapasugot ni sa ayan sa one-on-one lato-lato challenge Bombo Cham. Okay, sanday sino mga nagsabat sa lato-lato challenge sa Bombo Angel, ipakita naton isa-isa bing ila sining performance, performance. Jel? Bombo Cham una diri let's just say dayon ara gid si Councilor Plaridel Nava again pagbuan ni siya actually sa may 6th floor papanaog na ini siya pero sang gintanyagan to siya sang lato-lato challenge nagabaton ni siya dayon Bombo Cham kag upo dia paganing iya nga bata nagahuluhampang may ara kita na video Bombo Cham. May ari gid Bombo Angel? Ipakita ta ang unang nagsabat sa Bombo Radio Lato-Lato Challenge si Councilor Plaridel Nava with special participation or featuring Inday Pia. Kunya ko magsala si Pia ni ang bata ni Kagawad Pla Nava, no? Areho pakita naton na banwaw. Puerte, no?
Mayo kay tawag siya ni si Councilor Plaridel na ba kagati ginshare man gani ang game sa anak niya Bomboy Angel kiti mo ning kung sa pa bala sa mga tinaga pa sa mga milenya amo niyang muda subong mo ining lato-lato pero ang Department of Trade and Industry ginapakumpiskar na ni mga lato-lato kagway na ginapanugutan nga ibaligya ang imo lato-lato by the way Bomboy Angel standard basi kung substandard manibla kay nakatesting ko to sa substandard o hindi balan duwa ni ka bula ng plastic ni balance no do hindi balance mo Angel lain niya at lato bombot siya maging patistingan sa mga councilors may siga-siga niya so standard gini bombot siya standard okay next ka nagsabat sa challenge sino Bombo Angel Ara pagid bombot siya, Councilor Rudolph Ganzon. Rudolph Ganzon. Okay, si Councilor Rudolph Ganzon, ipakita nato ng birada ni Councilor Rudolph Ganzon, abe? Bigyan mo lang ako, no? One. Allah, hindi magsiga. Ay, kailangan. Ang mula giniskills, ang mula giniskills, but it's nice na sila gadugang sila sa kahat. Mama matuwa sila ang pulso ko. Lain din yung mga lain ko nung pulso ni kagawad Rudolph Ganzon. Pero do nakasantik-santik pero napangita tagaling iyang santik-santik Bomboy Angel inang pariyos ginablang nagabinarak lang bla. Sino inang konsihal nga nakatigayon nga makapabarak sang lato-lato, Bomboy Angel? O lagid bombot siya, mga prangka, di silangan, di pa sila tama kasagad. Doon bombot siya, ang si Jaffy kita ni si Councilor Zaldivar, bombot siya, nag-accept mo sa challenge natin sa may sining lato-lato challenge, bombot siya ng taon tabla. Si Kagawad Alan Zaldivar. Uy, hala. Uy! Sus, nakaisa si Kagawad. May technique na sila. Liwat. Nakaisa si Kagawad Zaldivar Bombo Angel. Karami isang imo sining nga lato-lato kadaan kay do amuning tawag siya do amuning swerte nga duag for 2023 ang magenta. Tapos gasiga-siga pa na bombot siya. Gasiga, tiduay man to gasiga. Gasiga na bombot siya. May light sa sulod ba? Hindi mo tahan ko sa Christmas light. Laban-laban ni do substandard man iguro lato-lato mo to nga do ay nakapalato-lato ang mga konsyal. Lastly, bombot siya si Councilor Santri Cabaluna una gid dire nagambal ini siya nga hindi siya kabalo kuno pero sa nga natag naton sa iya ginpalapit naton sa iya ini nga lato-lato nag-testing man si Councilor Cabaluna bombot siya man taon ta bala ang pag-accept ni Councilor Cabaluna sa challenge naton bombot siya City Councilor Cabaluna ara ba may chance wag ko chance sa mga hinabula sir wala nagamuna sir wala ambot nga wala basi kung bakla why chance sa Bombo Angel kuno nga makapasantik-santik si Kagawad ti si why to sanday sino pang mga wala sa konsyal gusto ko makita maglato-lato si City Councilor Irene Ong no si City Councilor Ili Istante si City Councilor Janiang no City Councilor Romel Duron sino pa gina mga konsyal ganin naton City Councilor Candice Tupas Councilor Lila Luntaw. Sino pa mga wala ko ma-mention na Bombo Angel? Na-mention ko na tanan? Actually, Bombo Cham, si Councilor Romel Doron, yung katuan natin sa opisina, pang tido nagambal si Councilor Doron, nga to hindi niya ma-accept ang challenge, kaya hindi gisa ko nakabalo Bombo Cham. Pero sa bahay sa kanya mga councilor, si Councilor Rex Rabia, yung katuan natin Councilor Rex Rabia? Timingan gid niya nakauna na siya kuno lakat bombot siyam sa pagkanto naton sa iya prior before. And si Councilor Elistante paglingling naton sa opisina nakahalin naman siya bombot siyam.
And the rest sa mga city councilor, tinguan naton within this week, if ever nga ari man lang sila di sa may Iloilo City Council, tinguan naton nga pamangkuton kung batunon bala nila ang exclusive challenge sa Bombo Radio nga ining Lato-Lato Challenge Bombo Cham. Si Councilor Estantia kalapit sa balay raman na sa lapas, pwede makantuan guro to. Pangayawan to Bombo Cham. Palato-latoon. Oh, hindi pala Councilor Estante, sir, no? So, amo na Bombo Cham, so far, apat naman lang initially ka mga konsihal ang nagbaton sa aton challenge diri sa may Bombo Radio Iloilo. Pero ang amay sang City Council sa Sangguniang Panglungsod, si Vice Mayor Jeffrey Ganson, i-challenge man sabi Bombo Angel, ang mga department heads sang city government ipang-challenge naman. May isa ko to nga nakita bala nga do sagad-sagad gid nga maglato-lato Bombo Angel. Si Mr. J. Kunlo i-challenge naman. Oh, lantaw-taon din sila sagad to sang kilala ko to. Jel? So, abo mo siyang singa natin laboton si Mr. Jack Kunlo kung possibly gani kay ginumpisahan ni Mayor Jerry Tranyas ligad nga si Mana sa nga Domingo. Diba si this time magabalik din ang alkalde, ma-challenge ta sa ating lato-lato challenge sa Bombo Radio Iloilo Bombo Cham. Kaga, lantaw naton ang sabahin sa mga department head kung ma-accept sila ihan sa sining challenge naton Bombo Cham. Okay. Check ko sa Kapitol. Galing kiti sa Kapitol to, why gito sa may nag-take sang challenge sang lato-lato Bombo Angel. Aryo do isa lang ka color ning lato-lato aw. Oh, sino nang challenge yan? Si Bombo Lindsay ni nag-challenge sa kay Mr. Nerio Luhan. No? Ilan taon tabi? No? Si Mr. Nerio Luhan maglato-lato be. Ipakita ta Bombo Chris, pero ang lato-lato bla do pareho man sa lato-lato mo nga magenta ang color bala Bombo Angel, magenta or orange ne? Or basi nagasiga lang? I-check na bla? Sa Kapitolyo naman niya. Amo ning ang bako, pati department heads no? Rantaon ta kung sinong mayo maglato-lato. Ang balon ta lang DTI, hindi nyo lang sila na pangdakpa. Away man pangdakpa. Hindi nyo lang pagkumpiskura lato-lato nila. No? Lantaon tabi, Bombo Chris be, areo si Mr. Nerio Luhan di sang pikaw. Sos! Maria Kagusep. Gra! Sagad-sagad kaliya siya, no? Si Sir Nerio, Bombo Angel, may makabato na dra siya? Mag-amo na ba mo siyang do kasagad, just like yung Mr. Nerio Luhan, do it will take a lot of practice kag lagob siguro mo siyam. Ilang taon naton sa bahin sa mga department heads kung may ara na nga daan, naka-early practice, pwede natin mabato kung Mr. Nerio Luhan mo siyam. Okay. Pero may nagahutik diri sa akon mo Angelo? Ang kalabanan kuno nga mga lato-lato, ni kunti made in China. Basi kuno kung may mga device na di sa sulod lasang lato-lato kag ini isa lamang iya ka trap sa aton sa mga insect. Jel? Do Bombo Cham, do may kakulba security purposes, do mo na ginanamin mo. Biko na yung magamba ka nga dalom-dalom ka na gidya magbutsamba. Ginapa-overthink mo kami Bombo Cham? Wala man. Oh. So, may Bombo Cham ng taon tagid naton kang sino nga mga city councilors, mga department heads ang posible mag-oo sa sining challenge sang Bombo Radio Iloilo nga lato-lato challenge kag at the same time si Mayor Jerry Tranyas basi magpasugot sa one-on-one battle Bombo Cham. Overti grabe nga one-on-one battle, grabe ba? Pero yawan sila to kay Mr. Nerio Luhan, no? Galing iti do. Grabe, no? Why may movement man ng lawas ni Sir Nerio sang nagalato-lato siya. Mabalaan talaga na, no? Kung ara na sa ang actual bala Bombo Angel. Kumbaga Bombo Cham ni kay Mr. Nerio matsyag ko mga pila ni kasimana nga practice iya tapos ang taon ta karon ng kamot ka kung may mga lagob man bala ko na sini ang practice ang ginhimo ni Mr. Nerio Luhan basi makahatag siya
suggestion diri sa Iloilo City Government. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Grabe ang lato-lato craze diri sa pungsod da Pilipinas. Pero amo na ang mando sang Department of Trade and Industry nga pangkumpis karon na ini. Sa aton sini nga mga kabumbo. Aton sini lingaw-lingaw man lang Pila gani ka mga ginikana nagahambal nga siya mas mayo pa nga mabuyo sa lato-lato akon sini nga bata. Sang sa mabuyo siya sa mga online games tibla nga bilog na lang iyang adlaw. Nagatubang siya sa nga cellphone. Sa aton sini nga mga kabumbo at least iniya ining lato-lato mambal naton nga ti hampang-hampanganon gini sang mga kabataan mo. Bisan gani ang mga adults sini nagatiaw-tiaw man sa paghahampang. Oras naton 36 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Sa aton sining nga pagpanumbalik ka Banwa. Latest update sa sining natabo na sa may barangay Bacau sa distrito iya sa Mandurriao. Ang tupad balay to kuno ni Milba gin katok man to sa mga armado sining nga tao kagabi Kag may mga information kita dire nga nabaton nga may mga materyales mula sa ongoing construction dra sa dalan iya sa isa ka Banwa. I-counter check ta pa ini sa aton sini mga kabumbo ginabaligya kuno sa mga obrero. Grabe nga mga sideline nila ba? Balik-balikan tayo na sa aton sini nga pagpangalagad sa gyapon diri sa Bumbuanay sa Auto pagkatapos ang mga labing importanteng pahanumdumon. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko
kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatu 42 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na balik diri sa pagpangalagad sang bumuwaray sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Nagasan may nagkaron si Bombo Jomar Villa. Ang tupad balay ito ni Milba nga naglaguba itong iya sining dingding kag may mga ginpang tutdan pa itong mga armado sining lalaki. Amo man kuno ang ila sining na agyan, gintuktok man sila kuno, ginkatok man sila kuno. Ang mga kabataan yung naghilibi. Pero ginpunggan niya kay basi kuno madalahig pa sila. Bombo Jomar sa report na please kami. Bombo Cham, halos nga doon natubuan sa nga nervyos ang mga kaiping nga pamalay ni Mama Melba. Ang ati Amonikina ang nagpapalabot pa di concern nga ti regarding sa sining balay nga ginpadulungan sining pulo na banta pulo ka mga armado nga makalalakinhan kag ginapangguba no ang party dingding sa sining puluyan kag ang iya sining tiyangge kag ang yato nga gate nga gin attempt man nga sudlon pangway tigayon bangon nga ti mapag-on ang pagkasirado. At katapos ining natabo karon nga aksidente sa lugar tinagtuga ini sang kahadlok sa mga palibot akon kay ping sining mga pamalay kay bisto sa pagpungsisa naton sa lugar. Matapos ining insidente bumbutsap pag ginaproblemahan nila kun din silang tulog kay ang ulit na batian nila nga balikan sila. Tiway tumatumod kung balati ang ginahambalan amo lang tong kay Melba nga balay o kung sila dabi no palibot dara nga pamalay sa nasambit karon nga lugar at mo ni ang ginakabalakad karon kasubong lamang dire karon nga tinapakinutan naton si Ma'am Lisel Digala no actually ito pa na sa balay do mga iwaga ni iguro isakdo pa no ang kalayon kay tiiping na ginis na balay ni Ma'am Melba nga ti sa natabo ini kabi ato man sila sa balay nila upod ang iya sining kabataan. Kay kun pamatian tag niya sining palisayon, bali umpisa kuno nagpadulong ining mga ginabata pulo ka malalakinhan dito sa may area, naka-experience man isa nga do kasubong nga gin katok man nang iya sining apertahan babutsam. Pero why ni siya nagwa bangon nga ti sa kangawa basi no matabo bala. So ginpanilaga niya lang ko no, nga may nagkatok siya sining apertahan tapos dugay-dugay dito naman to spiak. Muna nagali nga ginapang ginagawa na to ang balay to ni Melba
sa may piyak yung area. Amo nang ti mga kabataan nito kagabi, grabe itong hinibi, no? Nga ti sa kakolba man, no? Nga basi sila madalahid, bisan ti hinibi itong mga bata, ginapungga niya na kuno kagabi mo. Nga ti di na maghibi, basi kun sila man bla ang ikantuan o kung ano da atakihon abi no siling lima tanan sa mga individual ay ti white to sang white sila ti upod nga lalaki no ti sila lang ti charity makbataan nga di city anyos man to ang pinakamagulang and the rest iban mga minor de edad ti nagtuga ini sang kangawa no kakulba sa ila ang ining nasambit karon nga natabo dito sa may nasambit nga lugar Babusam. Ipabati tablanay no si Ma'am Lisel Adigala sang mapakikangutan sang Bomboradyo. Dito namon ba pertige di sir nga perwisyo ang kulba namon di hama kay ti ang kabataan ko. May mga klase pagkaaga naluoy mo ko sila tinulugan to lakas sa eskwelahan tinulugan. Ti pertige jang epekto as in nga hindi gid namon hindi ko gid ma-explain kung ano ang batyago namon nga sobra pa kami sa ginanervyos nga ni sitwasyon namon ni. Kay grabe gid yang yung kagabi nila sa amon dia perwisyo. Okay. Balik ka mo do ka experience magli nga dugin manda. Ginpulpog ang sirasang tiyanggi ko kag isa pa hindi man kami sir katulog sir kay ti ang piyak din namon. Grabe nga nga pulpoganay. Ti may gilusiga kalabuka ang sirasang ila nga dingding digin pangrungkab. Di paano ka na matulugan ginadakop ka na sang kulba mo ang kabataan mo ginatipon mo na lang kay nagahinibi na. Pagpulpog pag gabi ara man. Ara kami sulod balay. Gintipon ko lang mga bata ko kay nagahinibi na pangkupan ko lang sila bako hindi lang kamo magtingog kay basi kun kita di ang ianhon. Tama no? Oo, madalas ay ting mga bata upod ko sir mo. Ibati ano balik gabi Tima ko mo bala masinggit pa bala sila nga pamatyon ka mo namon. Tanan. Wala kami nakabalo kay wala man sila may ginit lang nga ngalan. Sagwa lang kamo batian amo lang na singgit nila sa sagwa batian lang na namon nga mo na ang singgit nila. Pamatyon ko mo namon do may kaakig Oo, may kaakig ti tani kung sinulang tani ang ilay bala nga amo lang na tani ang imit lang nila hindi nga pamatyon ka mo namon tanan na threat na serya. Ti ginakulbaan kami gani daw Diba minsan raw gani kung diin kami ni matulog karon kay nang hambal na to sila nga daan nga mabalik sila. Mabalik pagid sila kuno. Di siling ko amo na gani kita utwas og gina kay sir di bala. Mukuti sir ni sir kay naghambal sila nga mabalik sila. Just in case gid man ma'am tawgi lang kami ginhatag man sila nga hotline number mo. Tawgi or i-text. Once nga personal interest na sunugin mo. Wala gid sir kay hindi namon makita ang tsura. May traso ka mo? Yes ko. Wala kami atraso di sir. Amo na gani na tingalahan amo no sir nga amo gini ang ginhimo sang amo ni nga gabi sa amon dire sa kumari ko gidya kita naman ang sitwasyon. Bata mo pila edad na? Ang subang ko 17 babae tapos ang ikadwa ko lalaki 11. Ang gamay ko 7 babae man. Diba? Si Ma'am Lisel, bamusan lang kasaryana naman sila ni Police Captain Campbell, ang hepe sang Madrigal Police Station, amo to ang ginturnover kung ginahatagan niya to sang cellphone number. Bamusan in case yamanti kung amo gimanay kung tuod gimanti nga mabalik giman sila kay mo nang batian nila kuno mo. Ato sa may sambit karon nga area. Bubusap. Calling card lang yun ang sarang mahatag sa aton sinima kapulisan, hotline number lang yun. Ang mahatag sa aton sinima kapulisan dira sa Mandurriao. Hindi sila makasiling abi nga hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo magkadlok kay pabantayan rin namon. As a matter of fact, diba, may task force bakaw na dragin balik. No? Kag inang assurance ba lang hindi na ni maliwat, Bumbo Jomar? Kaya mo man gani no nga hindi lang ta dapat asta sa tao ganay. Kay orihila na mo basi kun may ta balaw ka basi kun pang rataton tuslaw ita man ta kayo. Ti makalarma ni Bumbo Jomar ang napulo ka tawo nga lunsay nagabitbit sang malagba sining armas kag magpinang tuktok dira sa inyo sining puluyan.
Kag maghambal nga pamatyon kamo. Oh. Maka-alarma niya magamusin eh. Hindi na ni-insakto ya, Joms. Amo ganit hambal ni Ma'am Digala ti threat na nasa ila bubutsam. Ngati pahugon, amo na blang ngati way man kuno sila traso, amo nang ginakawan nila sa may area. Actually nakapagyagot kita diri no kay ako no Barangay Joel Alvarado sang barangay Bacau regarding sa sining sambit nga natabo. Kag subong ti may ara naman sila mga may sure ka nga sining pag patikayon abi no sang pagpatrolya sang tanod sa area karon ti rubingan nila at least nga ti may Osman ang kaimtangan sang mga pumuluyo nga ti malapit sa lugar nga ti naka-experience ang kasubong sining natabo karon bubutsam no kag suno kay kuno Barangay Alvarado regarding man sa natabo ni kagabi actually nakabato man sila report ang may gin kuno no may gin guba to kuno nga balay tapos may mga lagba tong armas so mo to nga nag mando si Kap siya nga tanod nga isi check ang area kung ano pa matuod nga ti mayarag ibang mga personalidad nga may mga bitbit nga mga malagbang armas. Pero ang time nga nag-report sa ila do mga past na to alas 12 kay ang natabo to kuno nga pag haras to sila do mga alas 11 media mo kun ang taon-tang pumuloyo sa lugar. Amo to ang balik mga past 12 nagkadto kuno tanod dito. Tapos nagtawag sa iya kag in confirm nga ti wayman sang mga nabutan na to abi no nga mga armado nga mga individual sa may area. Only nga ti nakita lang to ang kay anigihan yung motor nagkalaguba na to ba yung mga dingding ang gelosito nagkalabuka na to nagkalaguba na to ang dingding sa itong Tiangge sa Manisambit nga area. Kaya mo to nga nakalaton si Kap nga tidok waynam lang tiwaynam mo sila nagtawag ka pulis. Agod nga ti magkadto abi sa lugar kasi duway naman kuno sang may nabutan to nga ti mga individual nga ara pagyapon sa area. Agati sunog gani kay Kap no bisan siya makatestify man naway sang malain no nga record ang kanatungdan abi no specialty ang tagbalay nga si Ma'am Melba Himinilio kon pamilya Himinilio sa ila sining nga lugar no ini record abi kon sa illegal nga droga no all the respect mas pamilya why man sila sang na pag-get na record abi adra sa ila sini karon nga barangay online nga ti ang pangabuan nila ti amo na nagabalik abi no sang ulutanon at same time ti ang bana sang tagbalay amo na ang nagabiyahe lamang sang taxi pamusam ti pabati tabla si punong Barangay Joel Alvarado sang mapakigangutan sang Bobo Radio mo sinikap so amo na sang siguro i-ano na ginaton nga ang aton mga barangay tanod magalibot na gid kaysang nagligad sina kada oras galibot kami sina in fact kagabi ara gid ko pag libot gani namon sadto so ti siguro i-ano na naton kay kun magamo na nga storya nga mabalik sila. So, palibuton nato ng tanod. At the same time, na-report naman na naton sa Mandurriao Police Stations nga may muna diri nga hitabo. So, basi maka-deploy man or makabulig man na ang Mandurriao Police Stations nga sa pag-roving diri sa aton tanod nga ara sila. Di ka mo gabi, Kap? Ari lang di kami kagabi sang natabo nga may nag-report pero timing gid nga ginpakadtuan ko sa akon barangay tanod kay siling may amo na dito. But nag-report, nag-update sa akon ang tanod ko nga siling nga katauhay mandi. So, mga oras to, Kap? Mga alas 12 pasado. Ay, okay. So siguro basi pagka abot sa aton tanod dito wala na sila. Kaya according sa Tagbalay, naglakat man kuno sila dayon. Oo. Di ka mo kabatong report, Kap, nga may may nagsakto, nagsuluto? So may isa ka pumuluyo man naton diri nga gaobra sa call center nga nagpaibalo sa aton. So amo na sa hangin pakituan naton to sa aton man dayon tanon. Oo. Anong background nila ni Kap Himinilio, Kap?
ay na sila halin pa sa katigulangan nila nagabligya ginautan halin pa na sa kay Lola Mining to so una kay Romeo utan gina sila ya tapos sa muna subong ngay na si Melba gabligya na sa utan. In fact, everyday kita ay kami na sa super nga nagapangumpra dito sa mga utan. Di ako gay pangumpra man ko ginabligya ko man dira sa akong Tiangge. Gasinugat anay kami na dito sa super. Tapos upod yan na ang iyabana nga taxi driver, no? Pag ako isa makita ko po man da ang bata yang nagabitbit sang ila mga ginapangumpra. In terms sa although respects family, no? In terms sa illegal drugs, may mga involvement na sila, Kap? So, ako makasigurado ko nga wala na sila yung involvement. Ina nga pamilya, nga Kanday Milba na Himinilyo, wala ginaintra sa illegal drugs. O kung sa Badak, Abi, mga, although respect man sa ila, Kap? So, wala gina. Okay. Ano ko rin ginalantaw nyo sinikap nga motibo or may aran akong person of interest ni? So, amo pa na ang naton, no? Ginapangusisa ginaton dito, gina-investigaran ginaton kung ano gid bala ang tinutuyo sa pagsulod sa ila kagabi, no? Kay base kun mga nasalan lang bala o kun base nagtalang lang nga bala yung ila pagkakadtuan. So, kay kun tanaw naton kun sa ila gid mismo, so ina masiling naton nga kung illegal drugs ang motibo, so ina sila ka pamilya wala ginayaga intra. Balikan to tong tanod to nagambal to tawahay man why na sa amin nakitaan sa lugar o masalakyan abi na notice ka mo nga naglabay di? Wala sang salakyan nga nag-agi no pagpa-check naton dito sa mga tanod nagambal man naton tanod nga siya kaptawhay man di kay pag-abot nila dito gitawagan ko din sila ikuti kamusta na da anong update nya kapti tawhay man din. Sa lugar gid mismo sa lugar gid mismo. Pero nakita yan na tong wasak na to mga balay or na ano na. So tiyan mo lang na nakita nila to yan na fall down na. Kapalabot ka mo din sa police cap or why naman? Oo, napalabot na naton, naka-inform na naton ang Mandurria Police Station. So at the same time nga advice ganit naton ang natungdan nga magkanto man dito kay parang magpa-blatter dito sa police. Kag diri sa aton na-blatter naman naton nila. Pero tapos sa gabi na tapo nag-inform ka mo dayon or subong na nga agar? Sang aga na kay gin pa kagabi gin pa verify ko to ti amo to pagambal nga tawhay naman diri so wala naman ang subong nga aga mo na nangusisa kita sa natungdan so saka nakita na gano sa mga pulis kay nakuha na gid naton kung ano ang nagkalatabo. Si Apo ng barangay Joel Alvarado diri karon na pamutsam. Tiyan mo na. Ang barangay official nangayo assistance sa kapulisan sa pagbato nila iya sang report nga may mga armado nga tawo? Why na kuno kay amo to ganigin kadtuan to tanod why na makuno si mga armado to amo to nga ti kagahon na to nagkadtong pulis. Why na to sila pagka alas 12 to nagtawag sila galayon kay why naman kuno sila may nabutan amo na nga why na to sila nagtawag ka pulis amo na to aga nga tinagkadto da kay may nagreport to nga concerned citizen sa may Mandurria Police Station. Concerned citizen pa yan nag-report hindi kay mga barangay official nga nakahibalo naman sa insidente? Ti alas 12 pero bala na to nila nga may armado kuno nga nagsulod to pero ti why to nila mabutan sa may area. Pabutsam amo na ti amo to nakita lang to abing ti may kalaguba na to nga dingding to kada mga kalabuka to nga jealousy ato sa man sambet area. Okay. Kay panaligban pa niya kay amo to gin sound check ta ti duay man gani isang malain to nga record siguro ti kung mas mayo maka-provide ang barangay sang closed circuit television pabutsam iti duwa man ni duwa man ni ka area mo ang pahimo agyan sa sining mga individual ti pwede sila kaagi to beki tupad man ni sang taytay dire sa may creek block ay may creek na tupad balay ng Melba mo ti pwede sa kaagi na taytay kung gusto nila magbalik ang isa nila option dire gid sa may tubang sang barangay hall exit nila ti dire sa may diversion bumbutsam kay sa una kung nataon naton kay ang pag-grade to blast ang 32 to kung mga individual drama nagagitong ang
mga otoridad sa pag rate sa main area kasi dodra ang mas mahapos kag maligwa kung itanggi dito ya sa likod ngati ang salakyan dito kapag rumak parsonan kay kung drakas tubang ti ang salakyan mo makapark idasta sa may mo sa may basketball court sa sulod dito sang Zone 3 Barangay Bacau, Mandurriao. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Makatingalahan nga daw suwaay lang no? Ang pagtrato iya sa mga barangay official sa report nga may napulo ka mga armado lunsay tanan iya nagabitbit sa malagba nga pusel. Kag pagkadason pa ni why nagipo ginipsan man lang nila kaya ang rason nila why na kami nag-report sa pulis kay why man sila kantuan to why man sila abtan to. The fact nga napulo katawo armado sang lagba nga pusel daw so waay lang niya sa mga barangay official o kung base media man ang mga barangay official dira kung sanday sinuad to hindi bla kag sa aton sino mga kapulisan, nag-aimbestigar man naman Mandurriao PNP? Kaya tikon lang taon ni mong senaryo na pulo ka tao bit-bit sang lagba sining armas kag nagapang tuktok sa puloy-an, may mga ginpang rungkab nga dingding, makakurul ba na inayabanwa? Hilabi pa sa mga inosente nga pumuluyon sa Barangay Bacau sa distrito sang Mandurriao. Pero anong ginhimo? Hambalikap, rubingan lang, hambal sang pulis, mahatag lang sila calling card. What a brilliant idea. Lapaw naging ko sa latin ang balita ni Bomboria Mumblan, may kantanan sa Dagyao 2023 sa DILG, tugyan naton sa Iban Sinimanusi Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023. Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs, has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa Concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga sa lamang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs.
Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi
nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga Mayong hapon sa itanan mga kabombo. Happy Wednesday! Welcome sa kahapon lamang program. Inisiti Regine, nagapanumbalik kita of course to bring you this program kahapon lamang diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo kung sa diin nag-enjoy kita together sang mga istorya nga inyong gina-share diri sa aton. So back kita ha sa free for all any topic ng mga istorya, be it about your father's tale or about your love life na or about your situation now. Anything. Amo inang atong idulong sa inyo sa sininga hapon. And kamo man dira samtang nga nagapamati kamo pwede gid kung wala kamo sang ginaobra as in listening lang or maybe you're doing something pwede ka multitask sa gihapon. Patik-patik sa inyo computer or ballpen and papel and write your story. Naluyag man ninyo i-share diri sa KLP and then you email that sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DOFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, ari na ato nga ambahanon para sa inyo. Oras naton, it's 15 minutes after 2 o'clock from Henry Alburo. Nagikan sa Bombo Music Festival, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Good afternoon and welcome. Kay rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ng nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. And that is very true. So just keep on dreaming. Ang pangarap mo ay naghihintay lang sa'yo.
Henry Alburo. Correct title is Ang Pangarap Mo'y Naghihintay Sa'yo. Wala na lang. Oras natin, it is now 19 minutes after 2 o'clock. Nanay Bet, ara Canada, nakapwesto Canada. Ari na yung mga sulat. Supposedly yesterday natin yung basa, no? Pero pasensya gid. Waay, nato na pasulod yesterday. So today naton basahon ini. And so ari na mga kabombo ang sulat nagasiling Dearest Tita Regine. Kumusta na, kamutanan, dira sa Bombo Radyo? Hope nga ara ka mo sa maayong nga sitwasyon, healthy, kag aktibo. Maayong hap na, nagahulat ang tanan nga mamati sa matahong nga mga istorya nga ginabasa mo adlaw-adlaw, Tita Regine. Tawagan na lang ako sa hayo nga Nanay Beth, may bana, may 4 ka mga anak, kag 2 ka mga apo. Tita, 1 week tapos ng Mother's Day, nagsimba ako. Kag ang wali sang amon nga pastor is about godly mothers in an ungodly world. Katahom sang iya wali, kag na-touch gid ang akong tagipusoon as a mother. Nadumduman ko ang tanan nga akong ginagihan, mga experiences nga hasta subong press ka pa sa akong panumduman. Pagkatapos ang amon nga service, ang mga ladies may ginahimo nga reflection about sa wali nga amon pastor. Natingala kami Tita Regine kay ang bata ko nga si Mikay, kag ang isa pa namon ka young sa mga members sa mga young people nagatumbo-tumbo sa kalipay kagahod gid sa ilang duha. Gali kay ginsugiran sang akon bata ang iya nga friend nga ma-recognition na sila sa school kag cum laude siya. Wow, cum laude. Gi-congratulate ako sa akong mga kaupdanan kag nakahibi ako sa kalipay. Siling ko sa ila, amuni ang premyo sa akon sang Dios. Sa diha makaginagihan ko nga mga pag-antos, makapadayon lamang ang ila pagtuon. Ginsaysay ko sa ila ang akong ginagihan. Isa sa kaupdanan ko diri Tita Regine sa amon nga church, masami nga nagapadala sa sulat sa imo. Siya si student mom. Kin-convince niya ako nga isulat ang akon kahapon. Gani, ari ako subong, kag nagasaysay sang akon mga ginagihan bilang isa ka nanay kag asawa. Tita Regine, mga 28 years old na ako, kag lapaw naman sa 30 ka tuig ang bana ko nga si Itik, sangkaslon kami. Nag-estar kami sa bukid, upod si nanay kag tatay. Gapananom kami sa mga laswa kag kararuton para sa amon konsumo. Kag ang sobra, ginabaligya namon. Kag ang bilisini, ginabakal namon sa mga kinahanglanon sa balay. Tama kapuraot ang amon kabuhi, pero masadya man kami bilang isa ka family. Sang magduhana ang amon bata sang bana ko, nag-decide kami nga magkinaugalingon. Gani, nagpatindog kami sang hayob-hayob sa may suba, agod may istaran kami. Nagaobra sadto bilang isa ka konduktor sa jeep ang akon bana. Pero, gamay lang ang iya ginaganar. Luwas diri, bisyuhan pa siya. Sigarilyo kag inom ang iya kalingawan. Gamay lang ang ginahatag niyang kwarta sa akon. Gani na budlayan ako kung paano ini paiguon para sa amon nga mga kinahanglanon. Para sa pinsapin sa amon mga garastuhon, nananom ako sa mga utanon kag kararuton sa balon. Dako man ang nabulig sini sa amon nga mga kinahanglan. Luwas sa libre na ang amon laswa adlaw-adlaw. Madamo pa ang nagabakal sang amon produkto. Ang ginaugtasan ko Tita Regine sa bana ko, ang masami niya nga di pag-uli sa amon nga balay. Nagakatulugan siya sang inom, upod sang iya barkada. Nahadlok ako kapin pa kon gabi nga ako lang, kag ang duha ko kabata nga gamay ang ara lang sa balay. Kugo na nga top sang amon balay, kag gawayan ang salog, kag dingding sini.
Kagamay Tita Regine sang amon balay, kag sila ni tatay, do mga maya lang kuno kami. Ginagatas ko pasad to ang duwa ka bata. Kung kaisa tita, wala kami sang trigangon, kag wala gatas para sa duwa ka bata. Gaugtas gid ako sa akon bana, nga sobra kabisyohan. Sang isa ka gabi tita, wala naman kauli ang bana ko, kay ara sa barkada, kag mag-inom-inom. Sang mga tungang gabi na tita, nakabugtaw ako, kay may nabatian ako nga nagapangaruskos sa amon nga atop. Gikulbaan ako, kay wala kami upod. Sige karuskos sa amon atop, kag dumaguba na ini. Ginkuha ko, Tita Regine, ang malaba nga bagat, nga nagasandig sa amon dingding, or bagat, kag ginsot-sot ko ang amon nga atop. Gintuslok ko inisang bagat, kag may nabatyagan ako nga naigo ko gid. Ay hala, nabatian ko pa nga nag-arc, kag nakabati ako nga dumay paggaspas ang pakpak palayo. Aswang ay na to. Grabe kurog-kurog ko sa kahadlok tita. Paghigda ko liwat, ginhulid ko ng amon binangon. Bilog nga gabi, wala ko tinulugan. Naugot ako, kay wala namang kauli ang akon bana. Gani pag-aga, gipakaon ko lang ang duha ka bata, kag nagpadulong kami sa may paradahan sang jeep. Galakat isahanon ang magulang ko nga bata nga lalaki, samtang ginakaptan ko sa wala ko nga kamot ang bata ko nga babae, si Marites. Kag sa tuo ko nga kamot, Tita Regine, ginakaptan ko naman ang binangon. Sugaton ko si Itik ang akon bana. Sugaton ko siya sang binangon sa paradahan, nalakada Itik. So malapit na kami sa mga nagaparada sang jeep. Nakita sa mga tao ang ginakaptan ko nga binangon. Gani, nagparalagyo sanda. Mga drivers, kag konduktor, sila sang jeep. So nabilin ang bana ko, nga dohubog pa, kag wala katulog kung tulokon ko. Ginwaswas ko sa iatubang ang binangon sabay singgit, mauli ka sa balay o mabulagay na lang kita. Sige ha, bisyo mo, kay mawadaan ka sang asawa kag mga anak. Naglungo-lungo lang ang bana ko, tita. Maayo na lang kay nadumduman ko ang Ginoo, kag nakasiling ako, Diyos ko, buligi man ako nga hindi makapatay sang tao. Kaluluoy ang akon mga anak kung mapreso ako. Nagpalagyo ba na ako, o ay ko naman siya ginlagas. Pagabot namon sang kabataan sa balay, matigaang natani ako pero wala nagali kami bugas. Sang kahakop na lang ang nasipot ko. Ginlugaw ko ini, kaglaktan sang unod sang gabi, agud magdamo, kag mag-igo sa amon sang kabataan. Amuni ang amon ginpamahaw, panyaga, kag paniyapon. Tita Regine, gatulo luha ko, samtang ginalantaw ang duwa ka bata, nga daw mga gutom sa pagkando sang linugaw, sang kapanyapon na kami. Pero salamat man sa Diyos, kay buhi pa kami, kag ururupod. Gabi na sa magsampot si Itik, wala na niyapon, naghigda dayon pag abot niya. Wala man sa ginduhol nga kwarta sa akon. Paano na lang kami? Paano na lang ang duwa ko ka mga kabataan? Diyos ko, hasta san o kami magaantos sa amon pangabuhi. Bilog nga gabi, nagapanumdum ako, Tita Regine, kung ano ang mahayo ko nga himuon. Halin subong, hindi na ako magsarig sa bana ko. Agud makakaon kami. Bago mag-aga, nakadesisyon na ako. Buwas pagbugtaw ko, himuson ko na ini. Pagadason nga adlaw, Tita Regine, ginabalan ko si Itik. Nasiling ko, mayo pa, magsaylo na kami sa banwa. Total, nabudlayan kami mag-estar sa mahigad suba, kag kada tag-urulan, ginabaka kami diri. Mabudlay sa akon, kag sa mga kabataan, kag delikado pa, kung tama kadalom ang baka. Nagsaylo kami sa ubos tinda sang Lambunaw, agud makanegosyo kami. Tita Regine, ang kapital namon sa pagpangabuhi, amo ang gamay nga generator, nga napundar ni Itik. Ginparentahan na mo nini, pero tama, gigkapigado sa amon.
Sa isa ka bes, 4 na sadtong amon anak. Wara-wara gid kami. Bisan bugas wara gid. Nagdupado pa ako sadto sa pagpangamuyo. Naghiribion kay gutom na gid ang 4 ko ka mga kabataan. May nagpanuktok kag maarkila ko no sa generator. Amo na nga nakabakal kami isang pagkaon. Kanami, no? When God answers your prayer, so very timely gid. So naghuram ako Tita Regine sa kapital sa Bombay, agud makatiyangge sa balay, kay hindi ko mabayaan ang 4 ka bata. Ang duha nag-eskwela na sadto, kang nakabulig-bulig ang 5-6 nga kapital ko sa amon pangabuhi. Sige man pagkonduktor ni itik, hasta sa makabakal siya motor. Ginapasada-pasada niya ini. Kag maayo man ang ginaganar niya. Sa ngulihi, nagdako na ang kabataan. Ginbutangan ni itik sang teratsyanggi ang motor. Damo ang baligya namon diri kag naga-fishball pa kami. Dako na ang ikaduha namon nga bata si Vic kag ang agot si Mikay. Kung wala klase si Vic, siya ang gadala motor. Pakadto simbahan kung Domingo kay gabaligya kami didto. Balos-balos lang kami bantay baligya. Bisan college siya sadto si Vic. La siya mahuya magdala motor. Upod sa akon, agud magbaligya fishball kag iban pa. Soft drinks, biscuits, candies, mga junk foods, pero ang mabakal ang amon nga fishball kag soft drinks. Gani nakabulig ini sang dako agud makapadayon si Vic sa pagkuha sang kurso nga education. Kung managfiesta na gani Tita Regine sa Lambunaw, gapulaw kami nanday Vic kag Mikay sa pagbaligya sa plaza. Gabi-gabi duro amon benta. May tent gid kami sa Lapit Plaza. Agud pasilungan kag tulugan kud gabi. Grabe pulawanay namon. Kag naluoy gid ako sa duha ka bata. Pero enjoy man kami. Duro bentano. Luwas diri, may tiyanggi pa kami sa balay nga gina-attender. Sige man obra ni itik, pero gamay lang ang ginatao nga kwarta sa akon. Pero survive kami, kay mabakas man si Vic kag Mikay, bulig sa akon. Sa kaluoy sang Diyos, nakatapos si Vic sa pagkamaestra, nakapasar sa Teachers Board exam, kag nakasulod sa National High School diri sa Lambunaw. Si agot naman, si Mikay, nagkuha BS Agriculture sa WVSU sa Kalinog, kag nakagraduate siya cum laude sining end of May. Wow, congratulations. Tita Regine, ang tanan nga ini ginapasalamatan ko gid sa Ginoo. Palagi ako nagapa-church kon Sunday kay naga-attend sa mga fellowship namon sa Womiso. Bisan katong una, Tita Regine, wala gid ako malipat magtawag sa aton Ginoo. Bisan gamay pasado si Vic kag Mikay, naga-attend kami sang family camp upod si Pastor Arroyo. Mabudlay, pero ginhimo ko, bangod luyag ko gid ipabatsyag sa Ginoo nga ara siya sa tunga sang amon kabuhi. Nagapati ako, Tita Regine, sa iya nga promise nga nagasiling, seek first the kingdom of God, and all other things shall be added unto you. Hasta subong hindi ako malipat, magpasalamat sa Diyos sa mga kaayuhan nga ginahatag niya sa amon nga pamilya. May obra na kag pamilya ang duha ko magulang nga anak, may apo naman ako kay Vic, kag subong tapos na sang kolehiyo ang agot kag cum laude pa. God is good, Tita Regine. Ang iya kaayo sa pamilya ko, wala gid sang katapusan. Subong mga apo ko naman ang ginabantayan ko, kag ang tigulang na kag masikiton ko nga amay nga ara sa akon poder. Wala naman si nanay, ulyani na si tatay. Masami gabugtaw sa tungang gabi, mangayo tinapay kagatas. Pulaw bugtaw ako sa pagbantay sa iya, pero manan ko, kaya ko ini Tita Regine. May kaluoy ang Diyos, kag hindi niya ako pagpabayan. Hasta diri na lang ang sulat ko, Tita. Salamat sa pagbasa mo sini. Ang imo number 1 fan sa Lambunaw, Nanay Beth.
Una sa tanan, congratulations sa imo, Nanay Beth, sa pag-graduate sa imong agot. Si Mikay, no? Cum laude. It also reminded me about last night lang to, ang friend ng mga si Tata. Kagabi lang gin-reveal sa iya anak na si Johnny nga cum laude man gali siya. Te, napasubo kay ginambalan. Kung mag-cum laude ka, may iPhone ka. Ginder sang bata. Tak iPhone mo tayo, no? Anyway, Nanay Beth, grabing imo nga mga inagyan, bangod sang imo kapisan, bangod sang imo nga pagkapyot gid sa aton nga Ginoo, nalampuwasan mo ang tanan. And now nakapatapos ka sa imo mga kabataan, and you have the chance pa nga magserbisyo sa imo nga amay. Ara siya sa imo nga puder, and with all of your loving heart, ginaatipan mo siya, ginapalangga mo siya. I am sure nga i-bless ka gid sa pila ka adlaw. You would be much blessed. Well, ikaw gali ang ginamuno siguro no ni student mom nga isa sa mga friends niya kag naghambal to siya nga gina-encourage niya man kuno. Gina-invite niya man ang mga friends niya dira sa Womiso, no? Amo nang inyo nga daw organization sa mga sa inyo nga church kag kanami gid, no? Because nga nagsabat ka man kag nag-share ka man sa imong istorya diri. So let us not stop from here, ha, Nanay Beth. Also encourage ang iban mo da nga mga amiga. And I am sure damo kapagid sa mga pwede pagid nga may istorya sa imo nga kabuhi. At least si husband okay na, no? So una medyo propasaway, but sige lang, may pagbago man ang tagsa-tagsa sa aton. Kagang nami dira because kapisan gid sa imo. Kung wala na siya gahulag, well ikaw na ang nagakapot sang renda. Kag kanami kay imo mga kabataan, they're very helpful kag they're very understanding. Balangin nila ang inyong sitwasyon kag dako gyud no ang ilang nga nabulig sa pag assist sa imo sa inyo nga pagbulubaligya. Siguro namit gid ang fish balls niyo. Hayaan mo mabakal gid. Sige, good luck sa business. Thank you so much, Aliwat Nanay Beth sang Lambunaw. Magapanabalik kita ang atong oras 2:36 sa hapon. We'll be giving you more diri sa Kahapon Lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Nga nagapatalang ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Padayon lang kita, ari na ang part 2 sa istorya ni Wai Lau sa Taiwan. You remember her? Wai Lau sa Taiwan. Wai Lau means caregiver ko no, dito sa Taiwan. Hello tita, kag sa tanan-tanan, ganagapamati, kag mga KLP lovers, good afternoon. Tita, nakalakat din man ako sa Kuwait. Bow, Tita Regine. Sobra gali kalawig ang biyahe sa eroplano, bisan direct flight pa, halos 14 hours gid. Init man buli mo kapungko, kag sakit likod, tita. Pag-abot namon sa airport, may nagatawag kang ngaran mo, ang taga-agency. Damo man kami employees, iba taga-Indonesia, kag may Indiana, tita. Pag-abot namon sa agency, isa-isa ka mga employer ginatawagan para sunduin, ang di masundo, matulog sa agency. May kwarto man nga para sa mga employees. Bala mo tita, kung sa agency, kabudlay magturog kung ibang lahi upod mo. Lalo na mga Indiana, baho ang oil nga ginabutang nila sa buhok nila, kag permis, ila binagid kung binalik ka amo. Kada may magsulod nga Arabo, turok da, halin ulo, hasta paa, haha. Nugi na pang himbisan anay. Nasundogin man ako kaama ko, kag may driver. Pag-abot ko sa balay da, baho kabahol nga balay, kag taas, 3 stories. Tita sa isip-isip ko, masarangan ko ay ano brahon dya, muyak bahol nga balay. Gapasulod ako sa gate, daw di ko matikang kahig ko. Haha, dami sila, magkakatabi, puro matataas, tita. Maganda ang bakuran, may tanim na orange, paikot ng compound. Tita, pagpasok ko sa sinabing kwarto namin, maamoy. Kasi may matandang babae na kusinera, lola sang driver namin, kag may upod ako Pinay. Hay tita, laking pasalamat ko kay may upod ako para di ako budlayan sa lingwahe nga Arabic. Nagsugod ako obra pagkaaga tita. Sunod-sunod ako sa upod ko para matrain sa orobrahon. 8 sanda tanan tita, 6 bata da, 5 gid laki, 1 lang bayi, laon pa, pero buot. Tita ang mga laki, 3 na may pamilya. Ang amon ginaserbihan, bali si lolo, si lola, kag 3 ka mga binata, kag dalaga, mga matanda na walang asawa. Maliban sa bunso, 19 years old pa lang sadto nga time, kag sa Amerika ga eskwela. Ang babayi ga obra, amo ina ang gina-prepare ang pamahaw niya nga sandwich kag fresh juice. Ang isa ka lalaki nga laon tagabantay ka karuf or sheep, camel, kag manukan sa farm, kag may mga tanim nga gulayan, prutas kag mga dates. Ang amo nga bata sang akon amo daw M. Bala nyo na no? Anong M? Hamak mo tita, kung ura gani tao sa balay, matawag ina, nga i-prepare daw pagkaon niya, kay mapauli siya. Balaan niya, wala na mga utod kaginikanan niya. Kami na lang nga mga bulig. Titabi mo, magpauli niya, tayo na tawag, nga masaka ako, kuhaan ko kuno bayo. Pagsaka ako sa babaw sa kwarto ni tita, sinundan niya ako kaginlipot sa kabinet niya. Ang ginhimo ko, siling ko, ngagin sirado mo pintuan mo, ano ini, ano himuon mo. Baw tita, ura, agad ko yung mahadlok ang hambal ko, pagwaa ako, hay kung hindi, masinggit ako. Baw pinakitaan niya ako, kamadamo ng kwarta, tita, wala, agad ako magbaton. Tinapik ko 5 niya, gulpi tulod, nakagwa ako sa cabinet. Ang gawang roman sarado, gusto gidakpon ako kag pabatangon. Pagdakop na, ginsi pa ako sa tuhod. Nagsinggit ako todo-todo tita. Di mo to, binuksan na sa sobra ko nga hadlok, nagkurudog ako, kag nagsakit gid ulo ko. Tita, pag abot ka amo ko, ginsugid ko sa imaw ko, kag ginhambal sa amo ko,
Ngayo, sanda sorry. 1 week, tita, wala ako kaubra. Umpisa ka to, tita, gapangama na ako. Kada mag-abot gani, kung magtawag saka sa babaw, kung may kinanglan, bit-bit ako gunting para pang self-defense bala, tita. Bisan galimpyo ako CR, gulpita na masunod lang, kag magkupo sa likod. Ra, ako bladak pa ang shower, kag spray sa tubang na, kag gulpi dalagan panaog. Tita, for your eyes only ha, kay ti malaway ini, nga iya nga ginahimo. Laway man nga mga words. Okay, sige, for my eyes only na lang. So, urihi tita, kung magtawag sa akon, why, naku pagkadto. Ti, balaan na ya, sang iya mama, bisan ano sugo niya, ura, ko pagpati. Kung magpauli, gani na siya, halin sa farm, dalagan ako to sa piyak balay, sa magurang niya. Kag didto maghulat, katawag, sang iya iloy, kag magpauli. Natapos hugid man kontrata ko, sobra pa gani, kag nagpauli. Gusto pa kuntani or gusto pa gani sa nga iloy, mabalik ako pero sabat ko, di ko sure, may ticket ako back and forth tita, pero ay nako magbalik. Ha. Salamat gid tita sa malawig ko nga sulat. Nagdugay gid kay ang hinablos ko na hospital. Umpisa kang June 8 hasta tulad tita, dya sa Western Hospital, dya sa Iloilo. So thank you gid, tita, God bless everyone sa mga ka-KLP ko, more power sa imong program tita. Love you, kag belated happy Father's Day sa mga tatay. Wai Lao sang Taiwan and pahapol. Tita, ang upod ko nga Pinay, nagpauli 3 months. Ako kag ang mga kaimaw ko, puro Indiana kag Indiano, 7 kami. Ako lang isa Pinay. May tagaluto kami, laki, driver, gardener. Kami sa lola mo ni Amon Amo, mag-asawa kag 3 ka bata, 2 ka laon, laki kag bayi, isa ini estudyante. Ang ako nga ginbuslan nga Pinay. Kung mag-monthly period na siya tita, halos abot 10 days, dulag po pa yung dugo. Isagawa ka palad naton kalapad. Ako nahadlok, basing maubusan ka dugo. Do may mayoma bala tita. Hambal ka doktor, need raspahan. Tiyan mo na, nahadlok man amo ko, basi ko no, may matabo sa iya. Kaya, pinauli siya. Ang hambal sang driver, daw, hari pagid, no? If, for your eyes only naman, tita. Okay, sige. Hindi mo naming driver. Daw, parehas man to gali isang amo mo tong laki ba? Damo, amo na glito. Muna ang ginatirawan, ako ka-M na. Kung madala niya ako, tiyang balon ko, antes ako magpanaw, tita. Laban ako, patayan, basta sa tama ako. Di ako nahadlok sa una tita. Galit gid ako sa mga lalaki sa una tita. Why, tigalahog sa akon. Kaya ang driver namon, ginhanting ko kakotsilyo sa inis ko. Mayo lang, gin ko, post niya, busong niya. Kung wala, natusok gid ang gardener namon. Man tita, ginlagas ko man ka hawakan kawalis nga brush. Kinabastusan ako. Umpisa ka to, why na sila pagbisyo sa akon. Nahadlok na sila. Palaban ako ya tita, dati, do tumboy ako sa una, haha. So damo ako inagyan tita sa pag-abroad. May dyan pa, next ko nga employer. May man, may M man. Kag may isa man anak na, 14 years old. Bogin sulod man ko sa kwarto. Siguro matakom kagid Wailaw. Isa-isay ko lang na tita next episode liwan. Salamat tita sa sobrang alawig kang akon kasaysayan. Sa Kuwait, mga 7 years man ako dyan. Sunod ko sa Saudi, kag sa Abu Dhabi, may Qatar man, kag Kadja, Taiwan. Hehe. So thank you so much, Tita Red, sa pagbasa. Ikaw na mag-intindi. Kung may kulang, buhinan mo lang. Kung may sobra, gadoble, panong roko ka type. Wailao, sang Taipei, Taiwan.
Amo na yan, wailaw, no? Dapat palaban. Hindi, ged. Magpasugot kung anong ilang aluyag. Buda mo galito ya, sa imong ginubrahan, feeling ko, siguro beautiful ka, gid. Sexy ka, gid. Muna, no? Nga, daw, kadamo iya sa nagalaot sa imo. Daw, kadamo sa naga-desire sa imo. Imagine, pisa ng 14 years old. Wow, ka mga tunto galito, no? So, dapat man, paisog-isog naman to, or else, ay, kaluluoy ka lang. Muna, no? Dapat hindi lang yan siling maghibi-hibi lang sa higad. Laban! Kung laban! Gusto ginang imo, no? Wailaw. Well, I just hope ngati as of this time, okay na gid ang imong sitwasyon. Wala na sang may nag-threat tira sa imo. Wala na sang mga lustful people nga after sa imo. Kag I'm sure kayang-kaya mo man nga i-defend ang imo nga kaugalingon. Kadamo na gali sa mga countries nga imo nga napangubrahan, no? Well, seasoned ka na gid. Kumbaga pa kung sa mga singers, kung sa mga seasoned ka na gid nga caregiver. Sige, enjoy kami sa imong istorya. I already saw ang part 3 nga gin-email mo man. Sige, i-schedule lang nato nina, ha? Wailaw, thank you so much, gid. Halong kada sa gihapon, and just keep on writing and tell your friends also about KLP. Sila man pwede ka share. Magpapanabali kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. 2:51 ang ato nga oras. Man lang ang imulawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra
3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm. Balik kita, we have 5 minutes left. But anyway, sige Dachanta ni, sulat ni Lola Amparing. Miss naman si Lola Amparing. Good afternoon everyone. All members of Bombo Radio, mga maliwagon yung mga listeners, ilabinigid sa imo, Tita Regine, again, magandang hapon sa inyong lahat. My dearest, Tita Regine. Today is my 66 years wedding anniversary. June 5, 1957. Okay, June 5, nagigilagin sulat ini. Siguro hindi lang ako malipat, na-share ko na sa imong iba niya experiences ko sa imo sang panahon na ito. Sang auntie sang amon kasal, ginsugat ako sang amon auntie, elder brother, kag akong second cousin. Kay siling nila, mabakasyon ako kay tapos na ang klase. Tita, sa sobrang dali nila. Baw nalukpan pa sila sang goma sang ilang kotse. Siguro mga 10 kilometers na lang hasta sa amon. Natrasar naman sila kay nag-ilis pa sang bagong nga goma. So aga pa sila nagalin sa Iloilo City kag lunchtime na sila mag-abot sa amon balay. May dala sila nga maleta kag dayon panulod sang akon mga panapton. Pagkatapos lunch namon, immediately naglakat kami kay basi maabutan kami sang dating nagapanguliyag sa akon sadto. Balan mo tita, halos everyday nagapamasyar sa amon. Pero usually sa hapon na siya nagapamasyar. Isiling ni nanay nga maayo lang nga sang hapon o late afternoon siya nag-abot kaginsingganan ni nanay nga ginsugat ako sang akong tita sa Iloilo nga magbakasyon sa Manila. Tita Regine, kung tani, kaslon kami sa sunod nga adlaw sa sang akong bana. O galing, wala madayon, kinahulog ako sa 7 kahalintang nga hagdanan namon. May lang, wala man ako malipong. Pero ang whole body ko masakit, kag nag-black eye ako. Di bala mo tita ang hagdanan. Di syempre madulas, kag nagachinelas pa ako sang abaka. Kaysang una nga tiyempo, abaka slippers ang ginagamit, hindi rubber o panit. Sa mga pila ka adlaw, sang maayo na ang pamatsyag ko, kag nga akon black eye, medyo maayo-ayo na, ang amon kasal na dayon. Kag sang madason nga umaga, gindala ako dayon sa akon tiya sa Manila. Sakay lang kami sa barko, sang NN pasadto, kay tinahadlok ako magsakay sa eroplano tita. Siguro mga after 1 week ako sa Manila, nga tago-tago lang, nga wala nagalagaw. After 1 week pa lang ako sa Manila, nakabaton ako ng sulat o notice nga nagkadto ang nagapangaluyag sa akong sadto. Siling niya ko no, nga by hook or by crook, kuhaon niya ako, bisan may bana na ako. Balan mo tita, nga powerful nga daan ang ila family. Ay, tuod ka. So, abi mo, matagal na wala kami communication sa akong bana sadto, kaya gina-intercept gali ang amon sulat sadto. Ay, abang. So, balan mo tita, nga wala labot, nga powerful sila, nabantog man, nga hari siya sa mga buyong. Kung sa bagay tita, gwapo man, kag doon sa mabuot man. Tita Regine, hindi ko gid-malipatan, ngasang dito na ako sa Project 4, Quezon City, sa Puluyan, sang Kaze namon. Ang bana niya, isa ka Philippine Air Force, rangko niya kapitan. Buhapi na happy man ako doon sa ila, pero tita, gindala nila kami sa akong bana sa picnic nila sa Balara. Wala man kami naligo, kundi eat all you can, kag sharing conversations and experiences. Abi mo tita, so nagakwentuhan kami,
Nakita ko ang nagapangita nga admirer ko nga nagasagap sa akon sadto. Nakita ko nga nagapungko siya sa higad sa swimming pool kay lifeguard siya. Sa kaluoy ng puong may kapal, hindi o wala niya ako makita sadto. Pero akon, nakita ko siya kag nag-abot ang kulba ko. Hindi ko sila ginsugiran sadto, bisan ang akon bana, hindi ko ginsugiran sadto. Maayo lang kay nagaprepare na kami mapauli, tita. Abi mo, nagkurog ang akong lawas sadto kay siling ko. Basi masiplatan niya ako. Nga daan niya ginasagap niya ako. Abi mo, tita, napatay lang akong bana pero wala gid ako magsugid sa iya. Nga daan nga tama man kasiloso. Siguro, tita, sa panahon nga to, kung nakita niya ako, ay dako nga gulo ang natabo. Tita, ang prayers ko nasagot ni Lord Jesus ang akon safety. Hindi ko gid malipatan nga permi niya ako sa ginasingganan, sincero kag naga-respect kag naluoy siya sa akon, amo na nga wala gid ako pagtanduga kay dako gid ang pagsalig niya sa akon sadto. Hindi ko man malipatan sadto ang mga advices sa akon sa mga co-teachers kag friends ko nga siling nila ang paring pamana ka sang tawo nga reformed na. Hindi isang tawo nga ikaw pa ang ma-reform sa iya. Kung sa bagay, tita, ang mga nag-a-advise sa akon sadto, iya man gani mga cousins. Balan mo, tita, nga sa 6 years ko nga teach sa Ilabanwa. Love na love ako sa tanan nga mga co-teachers ko, principal kag district supervisor. Siling nila, mabuot kuno ako kag sincero sa ako ni pagpanudlo kag friendly ako. Abi mo, tita, for 6 years sa akong pagpanudlo dito sa Sara, ako ang nagasulat sa mga grade 6 diplomas. Malam mo, tita, sa una hindi printed or typewritten ang isulat sa diploma, kinahanglan handwritten. Hindi man pwede ang printed. Zenar, dapat? Hindi ko siya mabasa. Anyway, natingala ako sa dungagin tanaw sa amon principal ng record book, lesson plans ko, ay kagali nagapili sa masulat sa diplomas. Ti amo to, napilian ang akong penmanship. O gid man, no? Makabombo nami balang agi ni Lola Amparing. Nami ang iya nga stroke. Ka very clear. Tita Regina, after 6 years of teaching, amo to nga tuig, nagpamana ako. Kag after 1 year sa Manila, nagpauli kami sang bana ko sa Iloilo. Bala mo, tita, every year may 1-month vacation siya sa nga panahon. So 1958, 1959, nag-apply naman ako as new applicant. Sila pa sa akong sadto sa division office. Ikaw gali ang nag-elope? Absent without leave? Sabat ko sa ila nga, wala ako yung mag-elope, kundi talagang gusto ko mapamanila. Kay ginahanap ako ng isang pugoso na admirer ko sadto. Sa awa ng puong may kapal, binigyan ako ng posisyon as substitute teacher lang. Siguro mga 3 beses na substitute teacher. Tapos naging temporary at sa bandang huli, naging permanent ako. Hasta nga mga 35 years na teach ko bago mag-retire. Kitabi mo sa una, maliit ang sweldo namon, kaya maliit man ang akong pension at tamang-tama lang sa maintenance ng bulong. Pero okay lang, tita. Happy man ako kay diri sa akong hinablo sa free board and lodging man. Tita, madamo na nga mga batang-bata pa sa akon nga nag-ulyanin at nagka-Alzheimer's kay wala man sang trabaho. Ako iya, kay araw-gabi nawiwili ako iya sa pagpamati sa bomboradyo, mga balita o issues, drama, etc. Ilabinigid sa pagsulat ng aking kasaysayan. Abi mo, tita, ginabantayan ko permi ang wall clock para mahibaluan ko ang oras ng imo programa. Kung mag 2 o'clock na, ginagihit-gihit kong akon unan para malapit sa radyo sa akon uluhan. Bala mo, tita, medyo bungol-bungol na kita. Balan mo nga ang akon kalipayan o nawiwilihan ang magpamati sa programa mo. Kapin pa kung akon sulat ang ginabasa mo. Tita Regina, basahan ko ang rough draft nga sulat ko parte sa pinalangga ko nga tatay. Kaya nagatululo ang akong luha. Sana babasahin mo ang napadala ko na sa iyang kasaysayan parte sa Father's Day. So I have to close now with my love, kisses and prayers to all, especially to you and your family. Again,
Happy Father's Day to all, especially sa yumaong mahal na tatay ko. Good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparing. And syempre, di pwede walang time. Buwan ng Hunyo, amo ng Tigulo. Mula noon at sa ngayon, di ko makalimutan, dating kasiyahan ang nadaanan dahil ikinasal ako noong Hunyo 5, 1954. Masayang-masaya ang dating kalooban. Ngunit dumating ang kalungkutan nang biglang nahulog ako sa hagdanan. Naging masama ang kalusugan sa awa ng Poong May Kapal na tulungan. Noong Hunyo 5, 1984, nasa ICU sa hospital. Hindi na makapagsalita, ngunit ngumingiti pa. Kinuha ng asawa ko ang isang kamay ko. Agad nilagay niya sa kanyang dibdib. Kaya di ko makalimutan ang nagdaan. Ngumingiti pa sa akin, lumuluha ang mata. Sabi ko, mahal na mahal kita. Bigla na lang akong tumalikod sa kanya. Umuwi ako na di mapigil ang luha, hindi na kami nag-uusap. Palagi may luha ang aming mga mata. Araw-araw, kalungkutan ang nadatnan. Kung araw wala ako roon sa kanya, naghahanap ako ng pera na kinakailangan. Gabi-gabi roon ako, ngunit natutulog sa daanan ng mga tao. Walang kwarto na matutulugan. Di nagtagal, kinuha ng Poong May Kapal. Buwan ng Hulyo 12, 1984 ng gabi. Alam na ng lahat na di na matagalan, kaya pinauwi nila ako noong gabi na yon. Maraming salamat sa pagbasa mo, Tita Regine. Punong-puno na ng luha ang aking mga mata. God bless us all. Lola Amparing. Well, Lola Amparing, salamat ha for this letter. And do may ara kapag ito iban nga mga letters nga wala pa natin diri mabasa sa KLP. But sige lang, on standby lang na. Hindi na pangitaan, tagi din na asang tiyempo. Ang about your father, I hope nga nabatian mo ang ating pagbasa. Batian mo guro, kay wala ka man nagkakamis ng KLP ang balmon, di bala? Every afternoon, nagapamati kang gid. So, nabasa ko siya. Ang imo nga letter, ang imo nga story about sa imo nga father. O sige ha, halong-halong dira, Lola Amparing, good health, ka very thoughtful gid. Sinisa kay Lola Amparing. May mga kung ano-ano pa na siya, no? Yung ginaapid sa iya nga mga istorya. Anyway, salamat gid sa liwat and salamat sa inyo tanan mga kabombo. Our time is up. Actually, we're going overtime, but anyway, I just hope nga nag-enjoy ka mo and also motivated para nga mag-share man sa inyong mga istorya kon ana na ang inyong mga istorya. Ipadala nyo lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo tanan. Siyempre, magabalikay kita, boss. We have a date tomorrow. Sige, hapon ninyo, lagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon. And